virus. Mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces. Kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buliga ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatud-an man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag Edison karon nga laos ang Martes sa Hulyo 19, 2022 sa kakaron liton kita sa ato sa nga headlines sa DepEd Region 6 nagapati nga dapat disente ang ginasuksok sa mga kabataan sa eskwelahan apesar nga wala gina-require ang uniform. Master cutters ang patahian sang uniform sa Central Market, suportado ang hindi pag-require sang uniforme sa masunod nga school year. Lengguwahe nga Filipino, official language para sa communication kay instruction sa Pilipinas, santo sa konstitusyon, suno kay Governor Bong Lacson. Mga liderato sang probinsya naglaom nga talakayon ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagbalik sang Negros Island Region sa iya nga zona. Vice Governor Jeffrey Ferrer gin-elect bilang Vice President sang League of Vice Governors of the Philippines. Gin-turnover nga kontrata sang Bacolod kag AstraZeneca tuhoy sa COVID vaccine pagatun-an pa sang City Legal Office. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 18 minutos sa kaligat sa takta alas 5 sa hapon. Kakaroon dito na kita sa detalye sa aton siling nga babalita upod sa inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, suportado sang spokesperson sa Department of Education DepEd Regional Office 6 nga dapat desente ang ginasuksok sa mga kabataan nga mabayo padulo sa eskwelahan. Malaba nga short, kabisan ano nga duag, bisan ano nga footwear, samtang sa mababayi naman, may mo magasuksok sa dress o kon bistida, skirt kag blouse, blouse kag dilargo, kabisan ano nga color, kabisan ano man nga footwear. Suno kay skolyar wala man ginpahig ni Department of Education Secretary kag Vice President Sara Duterte Carpio kung tubtob sa ano ang hindi required nga ang mga estudyante hindi mag-uniform, magluwas na lang kung mayara sang ipagwa. Ngayon nga Department Order sa DepEd nga required na ang uniform. Suno sa Public Information Officer sa DepEd Region 6, tuman kadako ang mabulig sini sa magirikanan nga tuman kapigado ka nga na lamang sang haluson na nga makakaon sa isa ka adlaw kag naagyan pa sang COVID-19
pandemic. Kung talawon mo sa diri no nakabutang abi sa sining proper school attire, footwear for both boys and girls, any ang nakabutang diri abi Bomber Erlin. So in terms of sinano kung tsinelas or sapatos, siguro ma-coordinate na lang no aton sining mga learners kang ilang mga ginikanan sa mga school principal nila as to kung ano no ang i-allow sa mga eskwelahan. But Si Hernani Escolar Jr., spokesperson sa Department of Education, DepEd Regional Office 6. Ang nagpanugyan ang spokesperson sa Department of Education Regional Office 6 nga ang mga ginikanan nga mahimo man ang mga ini nga magpamangkot sa mga manunudlo, school advisor sa mga estudyante o kon sa principal angot sa mahimo nga suksukon sa mga estudyante kung wala sang uniform. Ginpahayag ni Hernani Escolar Jr. nga hindi magpangduha-duha nga magpamangkot bangod ang DepEd ang handa nga magbulig sa mga ini. Suno kaya escolar, maayo man ang ginpayag sang DepEd Secretary nga hindi na kinahanglan nga i-require ang mga estudyante nga mag-uniform bangod ako ini nga bulig sa mga ginikanan sa mga estudyante. Sunod diri ang tinutuyo sang DepEd sa karon ang mapadayon ang pagbukas sang klase kag makabulig sa mga ginikanan paagi sa hindi pag-require sang mandatory nga pagsuksok sang uniform sa mga estudyante sa pagbukas sang klase. Diinin naman niya amuning proper school attire. So that means no nga it doesn't mean no nga pinagusto lang aton sining mga ginikanan. Atan somehow dapat no ang pagsulod sa aton sining mga learners is decente no despite nga hindi required ang pagsuksok sining isang school uniform. Nabalaan mo ni Bomber Erlin damo sa aton sining mga ginikanan, ang iban sining dulaan sang obra, ang iban nagabatyag subong no sang sobra sining kapigaduhon. Nabatian si Hernani Escolar Jr., spokesperson sa Department of Education Regional Office 6. Ginkonfirmar sang spokesperson sa Department of Education Regional Office 6 nga nagpag-o sang school uniform ang DepEd nationwide. Sa interview sa Bomba Radio kay Hernani Escolar Jr. nga ginatagan ang mamunudlo kag non-teaching personnel sa isa ka tuig para sa transition period agud nga maka-uniform na sila sa pagsugod sa school year 2022-2023. Saro ka eskolyar mayara sang tagsa-tagsa ka uniform ang mga teaching kag non-teaching personnel. Magluwas na lamang sa third level of officials sang DepEd. Ang mga teaching kag non-teaching personnel sang DepEd ang ginatagan sang clothing allowance. Gani wala ang mga inisang alibay nga hindi makasuksok sang uniform sa pagbalik sang klase. Nga kapos nagigaan gid sang 1 year kiti nag-change uniform no Department of Education nationwide for both teaching and non-teaching yung mga prescribed uniforms na kami. Kami sa non-teaching mayara man sa teaching personnel naton mayara man prescribed uniform sa ila. So gingaan 1 year isa ka school year amo ng school year 2021-2022 abot nga mga transition period. Si Hernani Escolar Jr. sa dugang nga pagpahayag ang tagpamaba sa Department of Education Regional Office 6. Suportado sang master cutter sang isa sa mga patahian sang uniform sa Central Market sa siyudad sang Bacolod, ang pahayag ni Department of Education Secretary kag Vice President Sara Duterte nga hindi required ang pagsuksok sang uniform sa pagbukas sang klase subong nga tuig. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Felix Taquiso sang Taquiso Tailoring sa Central Market, bisan ginasuportahan nila ang pahayag sang DepEd Secretary, mas maayo sa gihapon nga ang tanan ang magasuksok sang uniform agod nga makadugang sa ila nga income. Suno kay Taquiso sa karon nga hindi ang tanan nga magsuksok sa uniform, mabuhinan man ang ilang kliyente bangod ang mga nag-eskwela na lang sa college kag pribado nga eskwelahan ang nagapatahi sa ila. Sunod diri labor lamang ang ginasukot sa pagpahimo sang set sang uniform, kag ang ilang nga sukot ang 600 pesos sa mga adults kag sa mga kabataan ang 450 pesos tubtob sa 500 pesos. Suno kay Taquiso nakaagi man sila sang pandemic na nga nagpauli nga 20 pesos lamang ang ilang nga kita. Apang sa karon nagamat-amat na balik ang ilang mga suki nga nagapatahi sa ila. Suno diri ang ila kung tani ang ginapasalamatan ang pagbukas sang klase bangod madamo na ang nagapatahi sa ila, apang mabuhinan ini bangod sa ginpahayag sang Vice Presidente. Nagahatag man sila sang discount kung masobra sa isa ka set ang ipaubra sang customer. Suno kay Taquiso ang ilang tailoring shop ang 22 anyos na kaga ini na ang ilang nangin palang buhian, umalin pa sa ilang lolo. Kung anong patakaran sang atong sekretary, bagay man namon sundon kung anong kadapat ng makabulig man sa ginikanan. Okay man lang sa amon dia, bisan pandemic, daw mga migapong customer nga mga guard, bisan yan, lang mga uniform, okay man lang kami. Nabatian si Felix Taquiso sang Taquiso Tailoring sa Central Market.
Ginpahayag sang nagabaligya sang ukoy sa Bacolod Vendors Plaza nga maayo man kon mag-uniform ang mga estudyante kag maayo man o kon hindi. Suno kay Mary Grace Ayuste, lima pa sa 7 niya ka mga kabataan ang nag-eskwela kag kon obligahon sila nga mabakal sa uniform, mabakal man ini sila. Suno kay Ayuste, mas magasto ang hindi paggamit sang mga kabataan sang uniform. Suno diri kon naka-uniform ang mga estudyante, mas mabatyagan sang mga ini nga nag-eskwela sila. Mas gasto ang civilian, kay civilian niya sa kadlaw katatlo sila makailis siya mo. Pero ang uniform niya, pa 1 year, panaya sa katoy kay lang kami ang magbakal. Kung pwede pa sa ila, masuksok pa nila. Kung pusdan, pagkita nila nga, okay lang kung di ka magbakal magkuhan. Si Mary Grace Ayoste ang marubaligya sang ukoy sa Vendors Plaza. Ginpakamay naman ni Ryan Bellote, isa sa mga maintenance ng SM Bacolod. Hindi lang anay mag-uniform ang mga estudyante nga magbukas ang klase. Hindi naman mag-uniform sa SM Gopra sa maintenance. 9 ka 10, 7. Si Ryan Bellote, isa sa mga maintenance sa SM City Bacolod. Ginpahayag sang gobernador sang probinsya sang Negros Occidental nga ara na sa Konstitusyon sang Pilipinas nga ang official language para sa communication kag instruction ang Filipino until otherwise provided by law nga ini ang English. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Governor Eugenio Jose Bonglacson, ang English ang ginagamit sang kadamaan nga mga Filipino kag ini man ang rason nga madamo ang mga overseas Filipino workers o OFW nga nagatrabaho sa luwas sang pungsod bangod kabalo maghambal sang English. Suno kay Lacson ang universal language amo ang English. Suno pa sa gobernador talag sa lamang nagakatabo nga nagapangayo sang translation sa regional language o kon Tagalog ang mga nagatransaksyon sa Capitol. Suno diri kung kinahanglanon gid man ang probinsya ang bukas man nga maghimo sang tanan agod nga matranslate ang kinahanglan nga i-translate. From the very beginning naman, we were mentioning two things, no? Which is the Panay-Guimaras Bridge, Negros Bridge, and the NIR. So for Negros in particular, so I think these are still the two wish lists, no, that we would like the president to consider. Nabatian si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bonglacson. Ginalauman sang Vice Gobernador sa probinsya nga ilakip ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa State of the Nation Address ani ang patigonon sa batasang pambansa sa Hulyo 25 pabalik sa Negros Island Region. Sa Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer, ginalauman sini sa zona sa presidente nga ipatpat ang projection kag plano sini sa sulod sa una nga 3 ka tuig. Ginalantaw man ni Ferrer nga mayara malakip sa zona ang plano sa presidente mataytay iban nga infra-related projects pagbangon sa ekonomiya kag edukasyon. Suno pa kay Ferrer, ginalauman nga ipatpat sa zona sa presidente ang mga ginpromisa sinisang ini ang nagakampanya pa lamang. Projection, planning, vision, siguro hindi man siya ka-reporting. Kaya first day na, first zona ya. So kung anong himuon niya for the next 3 years, 360 days. Si Vice Governor Jeffrey Ferrer sang probinsya sa Negros Occidental. Samtang naglaom naman ang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga malakip ang pagbalik sa Negros Island Region kag ang Panay-Guimaras Negros Bridge sa State of the Nation Address ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa State of the Nation Address. Sini nga patigonon sa batasang pabansa sa Hulyo 25. Suno kay Governor Eugenio Jose Bonglacson, ang duha ang nakabutang sa wishlist sini para sa Negros Occidental. Gipagmaning sang gobernador nga ang wish man sini para sa pungsod nga maghimo ang presidente sang tikang agud nga masolusyonan ang ekonomiya. Ang Pilipinas is also known as one of the widest speaking English-speaking nation, no? So that cannot be denied. In fact, that is also one of our advantages sa mga OFWs that work abroad, no? Because the universal language is still English, no? So it should not be looked at as a deterrent, no? It's actually a strength. Ang kabayan sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bonglacson.
Samtang ginelect bilang Vice President sa League of Vice Governors of the Philippines si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer sa ginhiwat nga 88 National Assembly and Election of Officers sang Liga sa tinalikdan nga Hulyo 13 tubtob Hulyo 15 sa Sofitel Philippine Plaza, Manila. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer, ginakalipay sini nga matapos nga mapilian bilang Vice Presidente sang LVGP. Suno kay Ferrer ginakabig sini nga dako nga pagpanghangkat para sa iya bangod obligasyon niya nga magpangita sang pondo para sa liga bilang Vice Presidente sang Ways and Means Committee. Suno pa sa Vice Presidente nga hindi siya mabudlayan sa bahin sang Kongreso, bangod malapit man sa iya ang manugpungko nga House Speaker nga si Congressman Martin Romualdez. Sa bahin naman sang Senado ang manugpungko nga Senate President amo ang Ilonggo nga si Senator Miguel Migs Subiri. Especially that you are the Vice President for Ways and Means. Mangita pundo para sa league. Amo na ang obrada. So you're gonna be the team to ask resources or find ways, especially sa Congress kag sa Senate. Way man problema sa Congress kay ang palabuton tang Speaker of the House very close man sa akon. Nabatian si Negros Occidental Vice Governor Jeffrey Ferrer. Samtang tunan pa sa City Legal Office sa siyudad sa Bacolod ang ginton over nga kontrata sa siyudad sa Bacolod kag AstraZeneca. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Attorney Romeo Carlos Ting Jr., nabato na sa niyang kontrata sa Bacolod City kag AstraZeneca angot sa gin-order nga COVID vaccine. Suno kay Ting kinahanglan nga reviewon kag i-evaluate ang kontrata antes nga magatag sang rekomendasyon kon bayaran sang siyudad ang 98 million pesos para sa 650,000 doses sang bakuna. Ginpagman sang City Legal Officer nga ang alkalde sang syudad kag ang AstraZeneca ang nagastoranay man angot sa wala pa nabayaran nga bakuna kung sa dinhamtang sa Central Office sang Department of Health. Madumduman nga sang Biyernes na bato na ni Bacolod City Mayor Alfredo Benitez ang kopya sang kontrata sa syudad kag sang AstraZeneca angot sa gin-order nga bakuna. Isang lang to ni Mayor na forward sa akon kay kadamo sa contract gina-review ko pa. Check namon ta sa kiti ma-deliver nila kung kung saan ito ipag-deliver mo na black. Namon ta sa kiti ma-deliver nila kung kung saan ito ipag-deliver mo na black. Agabay sa pagpahayag ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr., ang Bacolod City Legal Officer. Ginpanginbulahan sang Regional Directors sang Police Regional Office 6 ang mga City Directors, Provincial Directors, kag Station Commanders sa Western Visayas matapos nga nagpanguna ang PRO 6 sa overall PNP's rating sa Individual Commanders Performance Evaluation Rating para sa bulan sang Abril kag Mayo tuig 2022. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Police Lieutenant Colonel Arnal Soles tagmamaba sang Police Regional Office 6, madamo nga Police Regional Office sa Pilipinas ang nagapa-indis-indis agod nga mag number 1 sa PNP Individual Commanders Performance Evaluation Rating. Suno kay Soles ang duha ang ginabasihan sang rating ang administrative kag operation performance sa isa ka police unit. Nagpanugyan man ini sa tanan nga mga station commanders kag unit commanders sa mga police stations sa Western Visayas nga padayunon ang maayo nga performance. Actually, kung mag number 1 ka ma'am, no, hindi siya makapos kay niya, buong Pilipinas. So, damo nga mga regional offices ang di mo ka-competition. And kinanglan gid rin nga dapat maayo ginaton performance both sa operational and administrative nga aspeto. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Arnal Soles tagpamaba sa Police Regional Office 6. Sa ato sa katapusan nga balita international sa United Kingdom, naka-record ang United Kingdom sang 38.1 degrees Celsius nga temperatura, samtang nagapaandam naman ang forecast ang posibilidad sang mas mainit pa nga panahon subong adlaw. Ang mataas nga temperatura ang record sa Santon, Dongham, Suffolk kahapon. Sa maramo naman sa mga lugar nga naglapaw sa 37 degrees Celsius. Nag-issues ang Met Office ang red extreme heat warning para sa Lunes kag Martes sa dako nga bahin sang England. Nga ginaluman nga magdangat sa 41 degrees Celsius. Nabulaan nga ang pinakamataas nga record sang temperatura sa United Kingdom ang na-record sa Cambridge sang Hulyo 2019 nga nagdangat sa 38.7 degrees Celsius. Suno kay Bombo International Correspondent Rameli Sugon direkta sa Nottinghamshire, England, Hampshire, England.
Bangod sa tuman ka init may nagluntad nga wildfire sa kapin 2 ka hektarya nga grassland sa London. Ginpakamayo sini nga marasig matap ng kalayo pinaagi sa 20 ka mga fire trucks nga masobra sa 60 ka mga firefighters. Dugang pa nga problema sa UK suno kay sugon. Bangod ang mga building ang wala na disenyo para sa summer bangod nakaanda na ang mabugnaw nga panahon sa pungsod kung sariin. Tumalagsahod lang sa mga pamalay ang may air conditioning system. May ara man sang 4 ka season sa UK kag masami bulan sa Agosto. Ang pinakainit o kung pinakamainit apang sadto nagadagat lang ini sa 35 degrees Celsius. Gindeklarar sang pungsod ang extreme heat condition warnings. Kung sa rin ginaabiso ang pagsikyar sa mga kategulangan kag kun may nagakaigo nga tubig nga sarang magamit. Ginaabiso man ang pagpabilin sa handong kasubong man ang pag-untat anay sa pag-exercise outdoors kapag gamit sang sunscreen. Santo sa forecast, magadangat naman sa 40 degrees Celsius ang temperatura sa Nottinghamshire, England. Sa karon may isa na kabata nga na-report nga napatay samtang may isa naman nga missing sa karon matapos magpaligo sa dagat. Panugyan man sa gobyerno galikawan ang pagbiyahe kung hindi kinahanglan. Bago sa heatwave, ginsarado naman sa gobyerno ang mga eskwelahan kag pila ka mga negosyo. Ang na-record kayo ng 38.1 degrees centigrade, na-record ini sa Downham sa may Suffolk, kung sa din sa kabilugan nga England nga na-identify nga yara sa red warning. Pinakamataas man gihapon nga may ara sang 37 degrees centigrade. Was ang ginapaabot nila nga sa forecast may posibilidad nga magalapos sa 40 degrees centigrade. Si Bombo International Correspondent Ramili Sugon direkta sa Nottinghamshire, England. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 37 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Ato na panabalikan natin sa ring mga headlines. DepEd Region 6, nagapati nga dapat desente ang ginasuksok sa makamataan sa eskwelahan apisar nga wala gina-require ang uniform. Master cutters ang patihian sa uniform sa Central Market, suportado ang hindi pag-require sa uniforme sa masunod nga school year. Lingwahe nga Filipino official language para sa communication kay instruction sa Pilipinas santo sa konstitusyon suno kay Governor Bong Lacson. Mga liderato sa probinsya naglaom nga talakayo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pagbalik sang Negros Island Region sa iya nga zona. Vice Governor Jeffrey Ferrer gin-elect bilang Vice Presidente sang League of Vice Governors of the Philippines. Gin-turnover nga kontrata sang Bacolod kag AstraZeneca tuhoy sa COVID vaccine pagatun-an pa sang City Legal Office. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan ng pagbalita sang Bombo News and Views afternoon edition sa bunga daw sang Martes. Petsa 19 sa bulan sa Hulyo tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa upo na pagpumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag standby na sa masunod nga palatuntunan ng Bombo Report sa afternoon edition. Opo sa kay Bombo Dennis Rubica. Sa aton nga Bombo News Analysis. Ginbasa ni Bombo Daniel Lexones, may tigulo, Merkado. Ako na ginapananaw ang matahom kag limpyo nga merkado. Matapos nga sa nagligad nga mga binulan ang pag-repair nangin masako. Mga manugbaligya ginpagwa sang temporaryo kay man ginahingagaw ang pagpakayo sang merkado. Apang sa karon kita ang ginkibot. Sa pahayag nga daw kita ang ginlipot. Bangod nga daw binulan na nga ini ang wala matandog kag daw natunaw man ang 50 milyones nga pundo. Sa karon mas nagigko ang palibot sa mga tambala nga gintakod. Daw ginhawa mo na lang kasuhot agud nga ikaw ang makalusot. Kabay nga ang ginumpisahan sang administrasyon nga nagligad. Tapuson sang subong nga nagapangalagad. Agud nga ang pumuluyo ila mabatyagan, may gobyerno kita nga masaligan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ginpadala ni Ernesto Carreño sa Barangay Tangob, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kung mangin nodules tub-tub
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO ng vaccines nga ginosar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. For Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalikid stock na nga las 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad si Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Pang Martes edisyon si Platuntunan petsa 19 sa bulan sa Hulyo. Kamusta na masukin natin matagpalagad mga kabombo natin sa kabusan siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mga nakatutong na live sa atos ni FB kay YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di man sa bahay sa Pilipinas, di man bahay sa kalibutan, makitaan na nila. Mabatayan nila ito pagpalagad siningapon niyo Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Ang kahapon niyo tagsadari kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ano nga mga balita nga ito, may balita nga ito nga pagdamot siling hapon, pagpalagad siyo Platuntunan Bombo Reports Afternoon Edition. Sa mga nagapauna nato niya nga mga balita lokal, duha kami ro dadakop sa bypass operation sa siyudad sa San Carlos. Santa tatlo man ka wanted person sa kaso ng homicide na tigayo man nga maaresto sa mga kapolisan. Of course, kaga ining mando sa LGU sa Carlota, nga hindi kasulod ang mga empleyado, kag mismo mga transaksyon niya sa City Hall sa Carlota kung wala sila ma-booster shot sa COVID-19. Sa atong sila mga nagpauna yung mga balita, palibot niya sa pungsod Presidente Bongbong Marcos, no? Ginalantaw ang posibilidad sa pagbakal sa abuno sa ibang nasyon, pero dapat sunod sa ipagi ini sa government to government deal. Para why overprice, why patong, why sing ginatawag nga komisyon. Kagdogang pagin nato niya nga mga balita national, ang Philippine Private Hospital Association of the Philippines, pagi sa ila presidente si Dr. Jose Digrano, nagpahayag nga base sa ila sinya data, nagadamo ang mga non-COVID cases sa mga ospital nga na-admit, no, particularmente sa kaso iya sang dengue. Sa balita nato niya sa luwas nga pungsod, Russian President Vladimir Putin nagbisita sa pungsod Iran kag Turkey agod sa pagbabaskog sa iya sining relasyon sa piyak sa padayon karon nga ila sining kampanya, ila sining away gera batok iya sa Ukraine. Sa muna nga mga balita ang aton, gapatamod balita aton, may balita aton na ibalon sila nga po palagad siya Platuntunan Bombo Report sa Afternoon Edition. This time ko ang mga balita, mga report, karati po ni Bombo Carla May Defensor, sa sining hapon makabinan, sining duwa ka mga minori edad ng kaladakpan sa dagbay bus operation sa San Carlos. Of course, may mga pulisan, may mga 8 ka mga pulisan nga pang suspender sa ila siniya nga trabaho bangod sa kaso administratibo din ini nga mga pulis na sign matapos nga filean sa kaso administratibo napapanawagan sa suspension order mga kabanan. Ini mismo ginkonfirmar sa tagpamaba ako na spokesperson sa Negros Occidental Provincial Police Office.
Mga kabilan. So, rin sa pagkalinya, live report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Badulong mabalita sining hapon. Bombo Carla, sa patrol, kamin. Yes, Bombo Danis, duwa ka minor de edad, dakop sa gimpatigayon nga bypass operation sang katapos ang kapulisan sa San Carlos City Police Station sa Eco Translink National Highway Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ang mga minor de edad, nag-edad 16 kag 15 anyos sa Bombo Danis. Kag ini sila nakuhaan sa apat ka heat seal transparent plastic sachet sang suspected shabu. Kag isa ka coin purse, duwa ka lighter, isa ka bandol sang empty transparent plastic sachet, 20 pesos coins, kag mayara sa isa ka unit nga motorsiklo, Bombo Danis. Ang kabugaton sang nakuha nga suspected shabu, 3 grams kag nagabalor ini 2,040 pesos, Bombo Danis. So galing kay PILE, mga minor de edad, Bombo Danis. So sa subong, ang ini nga mga minor de edad can turn over na sa CSWD Guidance Center, Bombo Danis. So ibaloon nini naton kay Police Lieutenant Pierre Aurita ko sa area sang San Carlos City Police Station kung pila ini sila kabinulan si mana nga ginamonitor, Bombo Danis, kag mga lamharon pagid para mag-engage sa illegal nga droga, Bombo Danis. Kay edad 15 anyos kag 14 anyos? 16. 16 kag 15 anyos. Yes, Bombo Danis. Terrible sa muna nga kalamaran sa edad, kabalo na sulod sa illegal na transaksyon. Di ba sila kung ginaulo-into man sila ka gina-sot-sot man sila, sugo sila nga magpatigayon sa transaksyon sa illegal nga droga, Bombo Carla? Amugid gani, Bombo Danis, no? Basi kung ini sila ginagamit sang mga nagid ba sa insakto nga edad, Bombo Danis, kay ti sa aton sinideriya nga quota, Bombo Danis, basta minor de edad, hindi pa ini sila pwede mapreso, Bombo Danis. So siguro ti sila ini ang ginagamit sini nga mga nagaduso man sang illegal nga droga, Bombo Danis. Alay sila del Bombo Carla, blaw nagasugo sila para membro man sa ila pamilya. Amugid ni ang pinakalain kita, Bombo Danis, no? Kay sila mismo sila nagabutang sa alang-alang sa ila sini nga mga kabataan, Bombo Danis. Mayo man natin sa temprano pa matapna na ning aktibidades sining duwa ka mga minor de edad, Bombo Carla. Kabay pa, Bombo Danis, kagabay pa nga tibawas man ini sila, mapalayo ini sila sa pag-engage sa liwat sa illegal nga droga, Bombo Danis. Makuan sila bla, ma-rehabilitate sila kay sa kanino ba sa Calamaro, no? Base ito na biktima sila sa pag-into o pag-inganyo. So gabay pa makuan sila, maplastar, no? Mabutang sa sitwasyon kay kanugon masing puturo sining duwa ka mga minor de edad. So kabay pa, Bombo Danis, so ibaloon pag naton na kung sino ang nagasugo, no? Kay ti may posibilidad gid Bombo Danis nga ginasugo ining duwa ka mga minor de edad, Bombo Danis. Okay? Yes, Bombo Danis, samtang 3 ka mga wanted person nga may kaso nga homicide case sa Bombo Danis ang nadakpan sa isa ka adlaw sa nagkailain nga operation sang katapos sang Police Station 6, Bombo Danis. So una, naaresto diri si Ferdinand Banusing, 22 anyos, kaga naaresto ini siya sa may area sang Public Plaza, Murcia, Negros Occidental, Bombo Danis. Ining si ang Angel Shasiko, alias Bentong, 22 anyos, ini siya naaresto sa may Purok Santo Niño, Barangay 31, Bacolod City. Kagining si Helmar Saisico, 19 anyos, gini siya naaresto sa Santa Ana, Lasuriaga Street, Barangay 31, Bacolod City, Bombo Danis. Sa subong, ako na ini ang warrant, ginisyo ini ni Honorable Judge Amsel Leite, kaga ini sila, Bombo Danis, mayara sang crime na homicide, kag mayara sang 120,000 pesos nga recommended nga piyansa, Bombo Danis. Sa subong, ari ini sila sa kustudiya sa Police Station 6 for proper disposition. So baloon ini naton na, Bombo Danis, kung ini sila nga tatlo, isa lang ka case, Bombo Danis, no, o kung isa lang ka
kumbaga Bombo Dennis sila Sa isa sila kaso. sa isa lang gid ka kaso Bombo Dennis. Okay, ano tiyo mo Carla kay na to sa NOCPO confirming man to nga mga may na-suspender nga mga membro sa nga police naton sa kaso administratibo? Yes, Bombo Dennis, no? So may ara sang 8 ka mga PNP personnel sang katapos sang NOPO Bombo Dennis ang na-suspend Bombo Dennis. So ari ini sila subong sa PRO6 office Bombo Dennis. Kagamere ini sila 55 days nga suspension. So dito ini sila 55 days nga suspension Bombo Dennis. 55? Yes, Bombo Dennis. Kalawig ba? Sobra sa bulan? Yes, Bombo Dennis, no? So ari ini sila sa area sa PRO6 sa Subong. Dito ini sila danay gin butang Bombo Dennis. Mga taga-diining assign nga pulis? So Bombo Dennis, sa initial naton nga impormasyon gikan kay Pulisitanan Katalugo sa area sang Silay City ini sila na-assign Bombo Dennis. Do may isa pa di ka opisyal? Yes, Bombo Dennis, no? May naangging kumpirmar ni Pulisitanan Judicis Katalugo nga mayara sa isa ka opisyal nga na-involve o kung na-suspend man na Bombo Dennis. Anong kaso nila ni? So, Bombo Dennis, misconduct no? Ang simple misconduct? Yes, Bombo Dennis. Okay. Yes, Bombo Dennis. So, muna karon na aton sini nga ibaloon pagid nga ibang tagid nga mga detalye Bombo Dennis. Yes, so Bombo Dennis samtang ang PNP mayara sa nga o kung gin-evaluate ini sa nga national headquarters sa Bombo Dennis for best police sa provincial office Bombo Dennis. So nagpadulong diri ang national headquarters diri sa area sa Negros Occidental Police Provincial Office kagapon Bombo Dennis nagpatigayon ini sila o kung gin-evaluate ini nila ang NOPO Bombo Dennis. Tingin check pa din nila ang compliance sa tamang bihis alpha Bombo Dennis. So ara sa top 3 ang katapos sang NOPO kag ini Bombo Dennis after a week mahibaluan kung ini sila nagdaog Bombo Dennis. Kumbaga do contest man ini Bombo Dennis, no? Ang pag-evaluate sa national headquarters diri sa NOPO Bombo Dennis. So ang Negros Occidental Provincial Police Office isa na diri. Yes, Bombo Dennis. Top 3 siling mo? Top 3? Yes. Ara na sila kumbaga Bombo Dennis mambalaman nga win naman ni ining tatlo nga ni isa na diri ang NOPO, pero Bombo Dennis may ara gina sila nga pagpilion kung sino gid ang pinaka best police provincial office sa Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, so pamatian bala nato ng pakayagi kan kay Pulisitanan Judicis Catalogo. Ang aton nga opisina and we able to receive order from the National Police Commission. Ang ini nga National Police Commission, this particular order coming from the National Implementation is the implementation order 2022-03-117 dated April 20, 2022. Ang decision orders ni is for the case gin-file sa may docket number nga R6 2019-0016 for the case. Carla? Bombo Dennis. Ano mo tuguro sa kaso to karon sa mga pulis? Bombo Dennis. Pinigod mo tuguro kaso karon sa mga pulis nga payag ni Sir Catalogo? Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So ipamatian lang naliwat Bombo Dennis, no? Regarding dira sa statement ni Pulisitanan Judicis Catalogo regarding sa mga na-suspend and then sa PNP headquarters nga ako nang gin-evaluate ang NOPO Bombo Dennis. Sige. Patali sa mga report gikan sa patrol ni si Bumbo Calimay Defensa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat Bombo Carla May Defensor. Mga balita dulong sa patrol sa niya po palagi sa platuntunan Bombo Reports afternoon edition. Matay ko sa libre kung sino na yung mga polis, wala kong mga polis yung suspendar, masakasong simple misconduct, mga kebenan, ang ipaparogan sa suspension order, mga polis gikan sunad sang Silay, lakip na dire kuno ang ila, naidra nga chief of police, sino niya, bantayan ni karon niya sa Suna Libre dito sa Bombo Radyo Bacolod. Tambay na kamo sa mga balita matipon sa Bombo Radyo Bacolod, sa Bombo News Center, sa atong Bombo Network News. Magkaragad lamang pinaka-importante nga mga pahanumdom.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan. Magandang gabi Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Araw ngayon ng Martes, ika-19 sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Department of Social Welfare and Development nakapagtanggal na po ng nasa 1.3 million na disqualified 4-piece beneficiaries. Itong si President Marcos idinepensa naman ang mga hakbang para sa pagtitipid ng gobyerno, habang ang DNR si Secretary itong kalihim nakapanumpa na po sa Malacanang. Mga rallyista naman kasabay ng unang sona ng Pangulong Bongbong Marcos, papayagan lamang mag-rally sa may Freedom Parks at UP Diliman. Bawal naman sa kahabaan ng Commonwealth Avenue ayon yan sa Philippine National Police. Samantala, itong kaso po ng dengue sa bansa lalo pang tumaas. Ang Department of Health nakapagtala ng mahigit 16,000 na dengue cases mula Hunyo 5 hanggang July 2. Ang COVID-19 cases naman sa nagdaang 5 araw, hindi pa rin dapat ikabahala ayon yan sa Octa Research Group. Isa namang sextortionist arestado po ng PNP sa isang hotel sa Pasig City. At sa ating sports, balitang Philippine National Football Team na Pilipinas isasabak muna sa torneo bilang paghahanda na rin sa mas malaking event. Ito po ang World Cup. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep. At ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nais daw ngayon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maging simple lamang ang kanyang unang State of the Nation Address o SONA. Ayon po kay House Secretary General Mark Leandro Mendoza, hiniling na raw sa kanila ng Pangulong Marcos na gawing simple ang State of the Nation Address para makapaghanda ito ng mensahe sa general public. Sa Hulyo 25, asahang magiging face-to-face ang kauna-unahang SONA ni Pangulong Marcos. Pero required pa rin para sa kanyang mga guest ang pagpresenta ng negative RT-PCR test. Ito yung resulta na kinuha sa loob ng 48 hours bago ang naturang event. Sa ngayon, nasa 1,300 daw yung mga inimbitahang guest na dumalo dito sa SONA. Karamihan naman daw sa mga ito ang nagkumpirma ng dadalo sa naturang event. Sigurado naman umanong sapat ang espasyo ng plenary hall ng Batasang Pambansa Complex para mamintina pa rin ang mga health protocols gaya na lamang ng social distancing. Nasa 21,000 security personnel din ang idedeploy para mapanatili po yung peace and order
sa kasagsagan ng State of the Nation Address. Ayon yan sa National Capital Region Police Office o NCRPO. Magpapatupad na rin ng gun ban ang PNP sa Metro Manila mula July 22 hanggang July 27 para sa karagdagang seguridad. Samantala, update naman, naglabas na rin ng abiso ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa publiko na maapektuhan ng kanilang clearing operation ang kalye yan ng Batasan Hills sa Litex Road, Tandang Sora, Visayas Avenue at gayon din sa Congressional Road sa C5 sa Magiting Maginhawa sa Mayaman at Kalayaan sa Quezon City. Bahagi na rin ito ng paghahanda sa unang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos na nakatakdagang isagawa sa Hulyo 25. Sa kanilang abiso, lilinisin din ng MMDA ang mga alternatibong ruta para maging maginhawa ang daloy ng trapiko sa mismong araw ng SONA. Pinapayuhan naman ng MMDA ang mga motorista galing sa Quezon Memorial Circle na papuntang Fairview na dumaan muna sa North Avenue, pakanan sa may Mindanao Avenue at sa Oyo Road o Quirino Highway at sa may Commonwealth Avenue. Para naman sa mga motoristang manggagaling sa may Fairview papuntang Quezon Memorial Circle, maaaring dumaan sa may sa Oyo Road o sa may Quirino Highway, pakaliwa papunta po ng Mindanao Avenue at North Avenue. Sa mga maliliit naman na sasakyan na magmumula sa C5 Road papunta sa Fairview, maaaring dumaan ang mga ito sa may Magiting Street, pakanan sa Maginhawa Street at pakaliwa naman sa may Mayaman Street papuntang Kalayaan Avenue. Para naman sa mga truck na manggagaling sa C5 sa Katipunan Avenue, pinapayuhan ang mga ito na dumaan sa Luzon flyover pakaliwa po sa Congressional Avenue para makarating sa may Fairview. Samantala, binigyang diin po ng Philippine National Police o PNP na ipagbabawal nila itong magtungo sa Commonwealth Avenue ang mga rallyista sa araw ng unang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes po yan. Sa ginawang integration coordinating meeting ni PNP Officer in Charge Lieutenant Colonel Vicente Danao sa mga tauhan ng Quezon City Police District o QCPD. May pitang inatasan ang kanyang mga tauhan na huwag hahayaan na makalapit po sa kahabaan ng Commonwealth Avenue ang grupo ng mga militante. Idineklarang no rally zone na rin ang kahabaan ng Commonwealth Avenue upang walang motorista na maaabala. Tanging sa Quezon City Circle maging itong compound ng UP Diliman Campus lamang ang mga lugar na pwede silang magsagawa ng programa. Sinabi naman po ni Major General Felipe Natividad ng National Capital Region Police Office o NCRPO, kailangan pa rin kumuha ng permita ang mga rallyista bago sila payagan na magprograma po sa UP at doon sa Circle. Aabot sa mahigit 25,000 na pulis ang ipapakalat ng PNP sa buong Metro Manila para sa seguridad ng SONA po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samantala, makikipag-ugnayan na ang PNP sa mga lider ng militante para sa isang dialogo upang pag-usapan daw ang mga paghahanda ng pamahalaan. Sa ngayon, walang natatanggap na anumang intelligence report ang PNP na maaring manggulo sa araw ng SONA ng Pangulong Marcos. Sa karagdagan pang mga balita, asahan na raw ng mga motorista na magkakaroon ng trend ng rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo kapag patuloy din ang Estados Unidos na magpapatupad ng agresibong aumento sa kanilang interest rates. Ayon sa Department of Energy, ang US kasi ang siyang world's largest economy. Dagdag pa ni DOE Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad na kapag itutuloy daw na taasan
babaan ang interest rates ng US Federal Reserve sa kanilang July 26 at 27 policy meeting ay siguradong susundan ito ng mga iba pang central banks sa buong mundo. Dahil dito, sinabi ni Abad na kapag ang US Federal Reserve at iba pang central banks ay magtataas din ng interest rates ay magiging global action. Ito na ang favorable daw anya na dahilan sa posibilidad na magkaroon ng tuloy-tuloy na rollback. Ipinaliwanag din ng opisyal ng Department of Energy na ang presyo ng petrolyo ngayong linggo ay dahil yan sa intermittent lockdowns doon sa China at ang interest rate hikes naman sa US at iba pang mga bansa na nagresulta naman sa tempered economic activity na siyang naging dahilan ng pagbaba ng demand at presyo. Ang interest rates ay isa nga sa mga tools na ginagamit ng mga central bank para ma-stabilize o mapanatili ang inflation sa pamamagitan niyan ng pagkontrol sa money supply at ang pagtataas ng borrowing costs. Ang mas mataas daw na borrowing cost ay posibleng maging dahilan ng pagbaba ng economic activity o ang pagbaba ng demand ng mga consumers at ng mga negosyo na siya namang magpapababa pa sa presyo ng mga bilihin. Narito pakinggan natin ang naging panayam ng Bombo Radio kay Department of Energy's Industry Management Bureau Director Rino Abad. May ongoing ngayong plano ang US Federal Reserve. Ang nakita kong report ay ngayong July 26 to 27, magkakaroon po ng policy rate review. Meaning, ang US po ay nagkukonsidera na dito sa review na to ay posible pong magkaroon tayo. May possibility po na sa decision nila magkaroon ng another round of interest hike. At pag yan ay sinusugan ng US, alam naman po natin na susunod na po ang iba't ibang central banks ng ibang parte ng mundo, ano? And it appears na magiging global action na naman po yan. At may malaki po ang tsansa pag ganun ang mangyari, favorable po na magkaroon po tayo ng tuloy-tuloy na rollback. But at this point in time, pag hindi po maging ganun ang desisyon sa July 26-27 ng US, mukhang tama po, o obserbahan na po natin talaga dahil mukhang hindi na po natin masusustain yung tuloy-tuloy na pagro-rollback kung wala pong additional round of interest hike. Energy Industry Management Bureau Director Rino Abad. Samantala, asahan naman daw na mag-i-stick o mananatili ang US Federal Reserve sa 75 basis point interest rate pero baka magpatupad ng 1 percentage point rate hike dahil ang kanilang June inflation ay bumilis sa 9.1%. Sinabi pa ni Abad na kapag hindi magtataas ang US ng kanilang interest rates, asahan daw na patuloy pa rin ang pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo dahil sa nagpapatuloy pa rin na giyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kung maalala nga ngayong araw ay epektibo na ang oil price rollback. Nasa 5 pesos ang tapya sa kada litro ng gasolina. Nasa 2 pesos naman sa kada litro ng diesel at 70 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Samantala po, hindi magandang balita sapagkat nakapagtala pa ang bansa ng 16,324 na dengue cases mula June 5 hanggang July 2 ngayong taon. Ayon sa Department of Health, base sa National Dengue Data noong July 2, nasa 20% o katumbas ng 3,196 ng 16,324 cases ang naitala po yan sa Central Luzon. Sinundan ito ng National Capital Region na mayroong 1,729 dengue cases, katumbas ng 11%, at Central Visayas na mayroong 1,703 cases na katumbas ng 10% na pagtaas. Sa kabuuan, nasa 65,190 dengue cases na po ang naitala mula sa buong bansa noong Enero hanggang Hulyo 2. Katumbas ito ng 83% na mas mataas kumpara sa mga naitalang kaso po sa parehong period noong nakaraang taon. Nasa 35,750 dengue cases lamang ang naitalang kaso mula January 1 hanggang July 2, 2021. Ang mga namatay naman dahil sa dengue ay nanatili sa 274 o mayroong 0.% lamang na case fatality rate. Sa mga namatay, 36 dito ay naitala noong Enero, 32 noong Pebrero, 39 noong Marso,
46 noong Abril, 63 noong May at 58 naman noong June. Nasa 13 sa 17 na rehiyon naman sa bansa ang nalagpasan na po itong dengue epidemic threshold sa nakalipas na 4 na linggo o mula June 5 lamang hanggang July 2 ngayong taon. Nagpakita naman ng sustained increasing trend o tumaas na kaso ng dengue dito pa rin sa Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Davao Region, Socsargen, Bangsamoro, itong Cordillera Administrative Region sa parehong period. Karamihan naman sa mga naitalang dengue cases o 14% ay nai-report sa Central Luzon na mayroong 9,448 cases. Sinundan ito ng Central Visayas na mayroong 7,721 or 71 cases, tumas ng 12% na pagtaas. At sa Buanga Peninsula na mayroong 5,708 cases na katumbas ng 9%. Una rito, sinabi po ni Department of Health, OIC at Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang pagtaas ng kaso ng dengue sa bansa ay nakakabahala na raw dahil ilan sa mga individual ay naa-admit na sa mga paggamutan. Dahil ito, ipinanukala na ng isang infectious disease expert ang muling paggamit ng Dengvaxia vaccine para maprotektahan ang ating mga kababayan. Sinabi po ni infectious disease expert Dr. Edsel Salvania na sa mga pamamagitan daw ng Dengvaxia vaccine ay naibababa nito itong risk o panganib ng severe infection basta't magamit ito ng maayos. Todo naman ngayon ang paglilinaw ng Octa Research Group na wala pa rin dapat ikabahala ang publiko kahit pa 5 magkakasunod na araw na nasa mahigit 2,000 COVID-19 cases na ang naitatala at kahit pa inaasahan ng pag-akyat rin ng COVID-19 cases sa iba pang lalawigan sa bansa. Sinabi nga ni Dr. Guido David na fellow ng Octa Research Group na dahil tumataas ang numerong ito, mababa pa rin anya kung ikukumpara naman sa 40,000 na kaso kada araw na naitala mula noong buwan ng Enero at higit 20,000 cases kada araw naman noong Delta surge na nangyari noong nakalipas na taon. Binanggit rin ni Dr. David na nanatiling mababa o nasa 30.7% pa lamang ang occupancy rate sa mga hospital beds sa Metro Manila. Magsisimulaan niyang maging concern ng pamahalaan kung aakyat naman sa 50% ang hospital utilization rate nito. Kaugnay naman ito, muling hinikayat ni Dr. David ang publiko na magpa-booster shot na ng COVID-19 vaccines, panatilihin ang pagsunod sa health protocols at agad na mag-isolate kung mayroon ng nararamdamang sintomas ng COVID-19. Narito naman ang karagdagang pangpahayag ni Dr. Guido David. Hindi naman sila cause for alarm. Mukhang mataas yung 2,000 kaso kada araw. Pero ikukumpara natin noong January, umabot tayo ng almost 40,000 cases in one day. At last year, nung Delta surge, umabot tayo ng more than 20,000 cases in a day. So, ito nga po, ito sa nabanggit ng ating Pangulo na may decoupling. Ibig sabihin, kahit na medyo mataas yung cases or mukhang mataas yung risk, ay ang binabantayan natin yung healthcare utilization. At sa ngayon, nananatiling mababa yung healthcare utilization. Sa Metro Manila, nasa 30.7% yung occupancy ng beds sa hospitals. So, hindi siya alarming pa naman sa ngayon. At saka, hindi natin nakikita magiging alarming yan kasi doon sa projections natin, especially kung magsisimula ng bumaba yung bilang ng kaso, hindi na yan abot sa 50% na cut-off na nagsisimula tayo medyo maging concern. Pero ano yung mga pwede natin gawin? Kailangan talaga yung personal responsibility. Lalo na sa mga areas na may pagtaas ng positivity rate at medyo may pagtaas ng kaso or yung areas na medyo mataas yung hospital utilization, yung mga kababayan natin, kailangan lang pag-iingat, pagsunod natin sa health protocols. Yan po si Dr. Guido David ng Octa Research Group. Samantala, ilang milyon na kayang 4-piece beneficiaries ang dinisqualify ng DSWD at mayroon daw pagdepensa ang Pangulong Marcos dito sa hakbang para sa pagtitipid ng gobyerno at yung DNR Secretary na numpa na po sa Malacanang. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Umaabot na Bombo Gerald, Bombo Evers sa bilang na 1.3 million etong mga disqualified 4-piece beneficiaries na natanggal na sa listahan ayon yan sa nagpapatuloy na
cleansing o paglilinis ng ahensya dito sa kanilang listahan. Ito yung mga tanggapan na nagpresenta kasi ng kanilang ulat kanina kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Itong DSWD at Department of Education. At dito nga sa naging detalye ng ulat ni Secretary Erwin Tulfo ng DSWD ay sinasabing maaari pang madagdagan yung 1.3 million na bilang ng mga natanggal sa listahan ng 4-piece beneficiaries. So kung susumahin, baka umabot sa 15 billion pesos ang matitipid ng kanilang ahensya o ng gobyerno mismo dito sa ginawang paglilinis sa listahan ng DSWD. Maliban dyan, may iba pang ginagawang hakbang ang pamahalaan. Kasama na yung pag-alis doon sa mga existing na agencies na wala namang gaanong papel o nagkakaroon ng redundancy sa function ng iba pang mga tanggapan. Pero ang pinatututukan ng Pangulong Bongbong Marcos dito kay Secretary Erwin Tulfo ay unahin yung paglilinis sa listahan ng 4-piece beneficiaries sapagkat ito yung pinakang sentro na nais matulungan ng Marcos administration. So dapat yung tatanggap ng tulong ay tiyak na talagang nangangailangan at hindi yung mga bogus na isinama lamang sa listahan dahil paborito ng kanilang mga local official o kaya naman ay may contact sa dating mga opisyal o kaya naman ay tauhan ng DSWD kaya napasama yung ilan sa mga individual na ito. At kaugnay nga niyan, narito ang mga pahayag ni Secretary Erwin Tulfo kaugnay doon sa ginagawa nilang paglilinis sa listahan. Conditional cash transfer nga aalisin din namin yon yung mga parang ayaw magpa-interview, lumipat, yung mga lumabag sa kondisyon, yung mga sinusugal, alis din yun. At saka yung mga medyo maayos-ayos na yung buhay pero hindi ni-report sa amin. Kaya marami tayong aalisin sa ibibigay natin yung report sa palasyo dahil ang utos nga ng Pangulo, linisin ang listahan na yan para makatipid ang gobyerno at saka hindi lang yun, maipasok yung mga dapat maipasok. Iyon. Yan yung punto ng ginagawang ito ng DSWD, Bombo Gerald, Bombo Ever. Aalisin yung mga hindi na kailangan doon. Yung baga overqualified na yun kasi yung iba, Bombo Gerald, kaya kinakailangan ng alisin. Halimbawa kasi ang kondisyon dito, sapagkat sinasabi nga na conditional cash transfer program. So may kondisyon na nakapaloob dito at kabilang dyan yung pagpapaaral sa mga anak. Ngayon, kung nakagraduate na yung mga estudyante mo at patuloy ka pa rin tumatanggap, hindi dinideklara sa DSWD na tapos na yung pag-aaral ng mga estudyante na pinag-aaral, yan ay lalabag na doon sa mga panuntunan ng naturang programa at maaaring yung mga malalaglag dito sa listahan mabueltahan pa ng reklamo, Bombo Gerald, kung itatago nila yung impormasyon ukol dun sa dapat ay hindi na sila kabilang. So yung mga taon na tumatanggap pa rin sila kahit sila ay dapat nalaglag na dun sa listahan, papasauli ito kung kinakailangan, Bombo Gerald. Maliban dyan, may mga ginagawa rin na paglilinis sa iba pang mga tanggapan sapagkat may mga programs kagaya ng sa DOLE, may mga programa na ginagawa yan at pinupondohan din ng pamahalaan. So dapat ang nakikinabang dito ay yung mga lehitimo na mga benepisaryo at pasok doon sa criteria sapagkat may mga program kasi, Bombo Gerald, na para doon sa mga nawalan ng trabaho. Pero yung iba suma-sideline pero may existing na trabaho. Ako, labag din yan doon sa panuntunan at kumbaga nawawala ng karapatan na makasali doon sa mga programa na ito. Yung ilan sa mga kababayan natin na qualified naman sana at yun yung kanilang masusulingan, umaasahan sana pero naagaw pa nung iba dahil nga doon sa kanilang estilo na illegal pero ipinipilit na gawin. Okay, Bombo Gerald, maliban dito, yung cabinet meeting na medyo matagal ang naging takbo, no? Isinunod ng Pangulong Bongbong Marcos Jr. yung pagpapanumpa sa bagong pinuno ng Department of Environment and Natural Resources. Ito ay sa katauhan ni Secretary Maria Antonia Tony Yulo Loizaga. So, para dun sa mga nagtatanong,
Itong si Miss Tony Loyzaga, siya yung may bahay ni Chito Loyzaga. Ito'y veteran at star player din dati. Kaya maraming naka-identify agad na ito pala yung dating basketball star, Bombo Gerald. So yan, magkasama sila kanina, present doon sa panunumpa ng kanyang may bahay na si Tony Loyzaga dito pa rin sa Palasyo, Malacanang. Bombo Gerald? Oo, Bombo Dennis, unahin natin itong issue dyan pa rin sa DSWD dito sa mga benepisaryo ng 4-piece. Talagang ang dami pala nung natanggal, Bombo Dennis. Ibig sabihin nito, baka mas marami pa yung matatanggal sa mga susunod na araw dahil may mga butas pala, like yung iba nga, meron yung report na barangay official mismo yung tumatanggap ng pera mula dyan sa programa ng pamahalaan na yan, Bombo Dennis. Ganun na nga, Bombo Gerald. Yan yung nililinis. Pero hindi yan dyan magtatapos. May pangako dyan ang DSWD Secretary na si Erwin Tulfo. Hindi magtatapos dun sa tatanggalin lang sila sa listahan kung mapapatunayan na ginamitan ng impluensya, ginamitan ng, kumbaga, brinaso, ika nga, pwedeng panagutin sa batas. Alam naman from the start na yung mga nasa gobyerno, may trabaho, hindi sila qualified doon sa ganong klaseng benepisyo sapagkat yan ay malinaw na para doon sa poorest of the poor na tinutulungan ng pamahalaan. So hindi ubra na ikatwira na hindi nila alam sapagkat sila nga yung nag-i-implement ng ganong mga panuntunan at nung mga programa na nakapaloob dyan sa DSWD. So alam na alam dapat nila bilang government officials sa local level, Bombo Gerald. Oo, so yung mga benepisaryo na yan automatic na hindi natatanggap sa ngayong buwan ng kanilang mga benefits, Bombo Dennis. At magkano pala ulit yung binibigay dito sa mga 4-piece beneficiaries dito sa loob ng isang buwan, Bombo Dennis? Itong tinatanggap nila, Bombo Gerald, kumbaga may mga criteria naman ito, Bombo Gerald, doon sa kwalifikasyon nila, lalo na kung may pinapaaral, may mga porsyento na nakalaan dyan. Kung halimbawa ang estudyante na pinag-aaral dito ay isa o dalawa o higit pa, mas malaki yung naka-allocate para sa kanila maliban dun sa tulong para sa pagkain at sa karaniwang natatanggap ng mga pamilya. So, malalaman pa dyan kung mali yung deklarasyon, kumbaga pinalulubo yung request para dito sa benepisyo, pero ang katotohanan ay lagpas naman doon o mali doon sa deklarasyon, yan, maaari din niyang habulin, Bombo Gerald, at ipabalik sa kanila yung mga natanggap sa mga nakalipas na panahon. And lastly, mga anong oras matatapos tong cabinet meeting? Mukhang matagal yata ngayon yung cabinet meeting, hindi kagaya nung previous, Bombo Dennis. Well, kanina ay may informasyon tayo na natapos na ito at nakapanumpa na nga itong si Secretary Loyzaga. So, yun, other matters na lamang yung tinatakel at may mga conversation sa pagitan ng mga opisyal para doon sa mga susunod nilang plano. So, bukas ay maglalabas ang Palasyo Malacanang ng report kung anong naging takbo nitong cabinet meeting na ito. Ito yung ikatlo na cabinet meeting, Bombo Gerald, na pinangasiwaan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una ay noong pagkatapos niyang manumpa bilang presidente, ikalawa ay nung naka-isolate siya, at yung ikatlo, ito nga, ngayong araw, medyo mahaba yung kanilang naging takbo ng paghimay dito sa mga usapin, lalo na't kanina sumalang ang DepEd at DSWD. So nga pala, yung nag-lead kanina ng prayer ay si DOTR Secretary Jaime Bautista. So instant, Bombo Gerald. Medyo naninibago pa yung mga opisyal kanina doon sa kung paano yung takbo, sapagkat the last time si Pangulong Bongbong Marcos ay naka-isolate, wala siya, hindi siya dumalo ng personal. So kanina medyo may mga ilangan doon sa proceedings. So ang in-apply nila na patakaran yung suggestion ni DAR Secretary Estrella, at doon ay yung katulad ng proceeding sa hearing doon sa lower house. So yun yung in-apply nila kanina.
So ganyan, may mga pagbabago pa. Sabi nga nila, parang nasa honeymoon period pa ang Marcos administration. So yan yung ilan sa mga naging takbo nitong third cabinet meeting. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Malacanang, Bombo Dennis, Hamito nag-uula para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, abangan mamaya isang sextortionist daw, arestado ng PNP sa isang hotel sa Pasig City. At yung presyo ng asukal sa Metro Manila, nasa halos 90 pesos na po kada kilo. At itong si dating Transportation Secretary Arthur Tugade nilinaw na hindi raw siya tinamaan po ng COVID-19. At sa ating sports balitang, Philippine National Football Team na Pilipinas isasabak muna sa mga torneo bilang paghahanda sa mas malaking event, itong World Cup. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa mga sandaling ito, makakasama natin itong National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL Acting National Chairperson, Mr. Lito Averia. Magandang gabi po, sir. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines, nationwide, worldwide. Magandang gabi. Salamat at naimbitahan kami rito sa inyong programa. Apo, sir, dahil ito nga patuloy itong isinasagawang voter registration at kahapon katatapos din ninyo yung report ninyo dito sa naganap na halalan nung May. Kumusta po yung paghahanda nyo dito sa election na sa Disyembre po, National Chairperson Mr. Lito Averia? Well, ang assumption namin dito ay tuloy, no? Kasi may mga panawagan ng ating mga mambabatas na i-postpone ito. Siguro mga 1 o 2 taon pa yung postponement niyan. Apo. Pero ang panawagan namin wag nang i-postpone, ituloy na itong eleksyon na ito. Kaya naghahanda kami. Ang assumption namin dito, tuloy ang halalan. So, yung isinasagawa ngayon na itong voter registration po, nasa 1 million mahigit na po yung nagpa-register po. Yung target lang ng COMELEC is 300 hanggang 400,000. So ano po yung nakikita nyong dahilan kung bakit ganyan karami, ganyan ka-interesado po yung mga Pilipino dito sa pagboto ngayon, dito sa local at yung SK at yung barangay election po? Well, yung nakita natin kasi noong itong nakaraang eleksyon, itong national and local elections ng 2022, maraming hindi nakaboto dahil akala nila active voter pa sila. Dahil may napalampas silang 2 regular election, no? Kapag napalampas mo yung 2 regular election na hindi ka bumoboto, na-deactivate yung iyong rehistro. Ang akala ng karamihan siguro na yung regular election ay yung national at local lang. Kumbaga halimbawa, yung 2016 at saka 2019. Kung napalampas mo yung 2 yun, hindi ka makaboboto. Pero sa gitna nun, merong barangay elections tayo. Regular election din ang barangay elections, no? Kaya yun, hindi nila siguro alam yun. Nang pumunta na sila sa polling place nung itong nakaraang halalan, ay tsaka pa lamang nila nalaman na wala sila dun sa voters list. Kaya itong sa susunod na eleksyon, gusto nila, yung marami dyan, gustong ma-reactivate yung kanilang registration. Bukod ito dun sa mga bagong registrants, yung mga bagong magre-rehistro, lalo na sa BSKE, yung mga 15 years old sa panahon ng halalan. At dun para yung mga naman nakarehistro sa BSKE o yung mga sa sangguniang kabataan na mag-18 years old sa pagdating ng halalan, automatic naman yan maililista sa regular list.
Ginoong Lito po, dahil may panawagan din, may panukala na gawing 16 years old, pwede nang magrehistro at bumoto sa national hanggang sa local elections. Ano po yung reaksyon niyo po dito? Well, kung makakapagdesisyon sa tingin ng mga mambabatas, tama na makakapagdesisyon yung mga 16 years old, kasi yung batayan natin ng 18 years old sa atin, ang definition natin yan ng adulthood, no, is 18 years old. Pero kung sa tingin ng mambabatas, yung 16 years old ay may kakayanan na desisyon at mamili ng kanilang napupusuang kandidato, bakit hindi? So, balikan natin itong pagpapaliban po ng halalan. Dahil sabi naman nila malaki yung matitipid pag ipinagpaliban itong barangay at SK elections. Pero para sa inyo, bakit kailangan pa rin ituloy para sa inyo, para sa inyong panig po? Banggitin ko din lang, ang COMELEC mismo naghahanda na para sa halalang darating, yung barangay SK elections. So gumagastos na sila. So kung ano man yung matitipid, ang matitipid dyan siguro yung mga honoraria na lang, yung mga allowance ng mga teachers na magsaserve as electoral board sa barangay elections. Okay, isa yon. Yung dahilan namin is postpone ng elections, lalo na sa barangay. Kailangan yung predictive at regular. Ibig sabihin, inaasahan mo sa ganitong petsa at para maging regular siya na hindi palipat-lipat yung halalan, no? Importante 'yan kasi pati yung terms ng mga official natin sa barangay, no? Hahaba ng kasi ang nakalagay sa batas 3 years yung term nila. Again, unless baguhin ng mga mambabatas na magkaroon ng 5 or 6 year terms yung barangay officials, pero sa kasalukuyang batas, ang term nila is 3 years lang. Si Bombo Everly, itong aking partner, Mr. Lito Averia, may katanungan din na Bombo Ever. Go ahead with your question. Yes, Mr. Averia, sa ngayon po, ano po ba yung nakikita po ninyo as election watchdog na magiging epekto kung sakali po na iuurong pa sa mga susunod na buwan ito pong isasagawang barangay and SK elections, Mr. Averia? Yun nga, humahaba yung termino ng pagsisilbi ng mga barangay officials. Kung mahusay yung barangay official at may ginagawa sa inyong barangay, maswerte kayo, no? Maganda yan. Pero paano naman yung mga barangay officials na hindi nagpe-perform ng tama, no? Yung isang kaibigan ko, no, na banggit lang niya na yung barangay chairman nila nagiging aktibo lamang sa panahon ng sakuna, no? Na may dala-dala na siyempre yung mga naka-plastic na relief goods, no? Tapos in between ng mga sakuna, nawawala si barangay captain. Paano naman yung mga lugar na ganoon, no? Kung papalawigin pa yan yung kanilang termino, sayang naman, no, hindi nakikinabang ang ating mga mamamayan sa ganung pagkakataon. Okay, Mr. Averia, madagdag ko na lang din po, ano po yung mga lugar o saan pong mga lugar dito sa ating bansa ang inyo pong tinututukan na mga itinuturing mga hotspot areas po para mas siguro na magkakaroon po ng isang malinis na halalan kasi sobra po nga napakatindi ng labanan po pagdating po sa mga barangay elections din po, Mr. Averia. Nakita naman natin itong nakaraang national and local elections, halimbawa sa Lanao del Sur, may mga ilang lugar dyan na may election violence, election related violence. Tapos talamak na vote buying sa mga nakita naman natin yan nationwide. Although mga kwento-kwento, yung mga kwento kasi hindi natin mai-record ng matino yung vote buying. Isang bayan sa Isabela na nagkaroon ng di pagkakaintindihan, no? Sa Abra ganun din. So may mga lugar talaga na may hotspots, no? Na aming binabantayan. Ang aming volunteers ay actually naka-deploy nationwide, no? So sa pagbabantay ng ating mga halalan.
Mai-connect ko na lang po siguro yung naging katanungan ni Bombo Everly dito sa susunod kong taon dahil yung inilabas nyo na yung resulta ng inyong obserbasyon ay inilabas kahapon at sinabi nyo dito na smoothly but not without issues. Pakipaliwanag po yung naganap na halalan nung May 9 kung bakit ganyan yung explanation po ninyo. Meron din tayong bukod dun sa ating batas na automated elections, meron din tayong Fair Elections Act, no? Yung mga ganyan. Sa pangkalahatan, no, nairaos naman natin ang halalan. So, yun nga, nabanggit na natin yung election-related violence na naobserbahan. In fact, doon sa Lanao del Sur, ilang barangay doon sa isang bayan, nagdeklara ng failure of elections dahil nga sa kaguluhan. Kung maalala nyo, nagkabarilan o nagkasuntukan. No? So may mga iba pang lugar din nagkaroon ng election-related violence, yung harassment, tsaka intimidation. Bukod doon, yung mga pagkasira ng mga makina. No? Although mababa, no, kumpara sa 2019. Noong 2019 kasi nasa mga 4,500 VCMs ang nasira. Itong nakaraang eleksyon, mga 1,250 lamang. Ganon din sa SD card. No, mga 2,500 noong 2019, mga 250 lang nitong nakaraang eleksyon. Pero may naapektuhan pa rin na mga botante kung kikwentahin natin lahat yan. Kung sa 1,200 times 1,000 voters na lang per precinct, so lumalagay dyan na mga 1.2 million, no, mga 1 million voters ang naapektuhan. Halimbawa, may mga lugar sa Quezon City na yung kapalit ng makina gabi na i-deliver, no? Pumila yung mga botante natin at umaasa na sila mismo yung makakapag-feed, no, ng balot doon sa makina. Okay? So yung mga ganon, kaya hindi dapat maliitin yung naging karanasan ng mga about 1 million voters dahil doon sa mga nasirang makina. So yun yung mga ilan sa aming nakita, no, na yun nga, smoothly but not without issues. So with that, sa ulitin po, maraming salamat sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines, NAMFREL Acting National Chairperson Mr. Lito Averia. Magandang gabi ulit. Salamat sa pagkakataon. Sa iba pang mga balita, hinimok ngayon ng isang mambabatas ang ating pamahalaan na payagan na itong pagtuturok pa rin ng ikalawang COVID-19 booster dose sa general population dahil na rin sa pangambang magtatagal pa ang pandemic dito sa bansa. Sa isang statement, sinabi po ni Iloilo Representative Janet Garin na ang mahigit 4 milyong doses ng bakunang binili ng pamahalaan at ng mga pribadong sektor ang nakatakda na po yan na mag-expire o magpaso. Sinabi ng mambabatas na dati ring kalihim po ng Department of Health na tila wala raw sense of urgency ang mga desisyon dito kahit gusto or nais daw naman ng mga employees na magpaturok ng bakuna. Ayon kay Garin, habang nasa 71.6 milyon ang mga Pinoy ang nakakumpleto na po ng kanilang primary doses ng COVID vaccine, ay nasa 15 million pa rin po ang nakakuha. Nasa 15 million lamang po yung nakakuha ng kanilang unang booster shot. Kaya naman nagresulta ito sa hindi pagkakagamit ng milyong mga bakuna. Kasabay nito ay giniit ni Garin na kailangan na rin ng karagdagang proteksyon laban sa mga bagong sub-Omicron variants na anyay hyper-contagious, spreading like missiles po. Dahil dito, or missiles, dahil dito dapat daw ay bilisan na ng pamahalaan ang pagbibigay ng ikalawang booster dose. Ang mga bagong bakuna raw kasing individual ay kailangan pang maghintay ng 2 linggo bago ito mag-take effect kapag ibinakuna na po itong naturang gamot. Tila kinontra rin umano ng DOH ang kanilang panawagan sa taong bayan na magpa-booster shot na, pero limitado naman ang access dito ng mga tao. Sa ngayon, ang pinapayagan pa lamang kasi na magkaroon ng booster shot ay ang mga health workers, senior citizens, maging ng mga immunocompromised. Sa
Samantala, nais ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maisulong ang government-to-government talks upang matugunan ang tumataas na presyo ng fertilizer sa bansa. Sa ginanap na pulong sa pagitan ng Pangulo at mga opisyal ng Department of Agriculture, sinabi ng Pangulo na nais na tulungan ng ibang bansa ang Pilipinas sa usaping ito. Pinag-aaralan ng Pangulo ang pagkikipag-ugnayan ng pamahalaan sa gobyerno po ng China, ang Indonesia, maging sa UAE, Malaysia at Russia para sa procurement o pagbili ng fertilizers. Makakatulong niya kung susulatan niya ang mga bansang ito at ipabatid na sa mga ito na handa ang Pilipinas na bumili ng kanilang fertilizer. Kaugnay nito, una nang ipinag-utos ng Pangulo sa mga opisyal ng Department of Agriculture na bigyan siya ng datos kaugnay sa kasalukuyang source at prices, yung mga presyo ng fertilizers, maging ang distribution plan ng DA sa kasagsagan ng planting season. Ilan sa mga una nang nabuksan sa pulong ang pagpapatatag ng Farm to Market Road. Itong programang ito at pagtitiyak ng sapat at abot kayang pagkain para sa lahat ng mga Pilipino. Samantala, itinuturing naman na malaking tulong para sa mga investigador ng PNP ang 1 milyong pisong pabuya ni Senator Raffy Tulfo para sa ikadarakip ng mga sospek sa insidente ng pagpatay sa 21 taong gulang na lalaki at panggagahasa ng minor de edad na nagcamping lamang sa Maybuwak, Marinduque. Ayon kay Police Regional Office Mimaropa Regional Director Brigadier General Sidney Sultan Hernia, mag-iinganyo sa mga impormante na magbigay ng mga impormasyon sa mga investigador ang naturang pabuya. Gayunpaman, meron man o walang pabuya, sinabi ni Brigadier General Hernia na makakaasa ang publiko na ginagawa ng Police Regional Office Mimaropa ang lahat ng solusyon para sa naturang kaso at mapanagot ang mayroong sala. Samantalang inatasan naman ni Brigadier General Hernia ang lahat ng police units sa PRO Mimaropa na paigtingin pa ang anti-crime operations at seguridad sa mga tourist areas sa rehiyon. Tiniyak naman ni Hernia na sa kabila ng insidente, ang Marinduque ay nananatili pa ring isang ligtas na lugar para mamuhay, magtrabaho at mamasyal ang mga tao habang unti-unti namang bumabalik sa normal na ang sitwasyon na dala ng pandemya. Samantala, pumatak na po sa 89 pesos at 93 centavos. Halos 90 pesos na po itong average na presyo ng puting asukal sa mga pamilihan po sa Metro Manila. Ito ay mula sa 87 pesos at 50 centavos na average na presyo ng nakaraang linggo. Ayon yan po sa pinakahuling price monitoring na isinagawa ng Sugar Regulatory Administration or itong SRA. Batay rin sa kaparehas ng price monitoring na itala naman ng SRA sa 115 pesos ang pinakamahal na presyo ng puting asukal na mabibili sa mga supermarket, habang nasa 69 pesos at 30 centavos ang pinakamababang na itala para dito. Nananatili namang mas mura ang average price sa wash at itong raw sugar kung saan mabibili ito sa average na 69 pesos at 86 centavos at 67 pesos at 86 centavos naman ayon sa pagkasunod-sunod. Ito na ang pang-ilang linggong tumaas ang presyo ng asukal mula nang pumasok ang taong 2022 kung saan itala halos sa 57 pesos ang average price para rito. Nauna nang nagbigay ng pahayag si Albay 2nd Representative Joey Salceda para sa kaukulan o kakulangan ng supply ng asukal sa bansa kung saan ay inilatag nito ang 5-point approach para naman matugunan ang nasabing problema. Samantala, aprobado na raw ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Board of Trustees ang resolusyon kaugnay ng pagkakatatag ng flagship program para sa proteksyon at kapakanan ng mga anak ng mga overseas Filipino workers. Sa isang statement, sinabi ng OWA na ang kanilang Board Resolution number 7 sa pagbuo ng OFW Children's Circle ay aprobado pa noong July 15 ng OWA Board of Trustees na pinangunahan ni Department
Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma kasama na si Department of Migrant Workers Secretary Susan Tuts Ople. Ang pagbuo nga ng programang ito ay kasunod na rin ng utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na mas pagandahin pa ang buhay ng mga OFWs at ng kanilang mga pamilyang may iwan dito sa Pilipinas sa ilalim ng kaniyang administrasyon. Sinabi ng OWA na ang OFW Children's Circle ay layong tulungan ang anak ng mga OFWs. Ito ay para maipakita na raw ng mga bata ang kanilang creative skills at talents, ma-improve ang kanilang mga social skills, mapabuti ang kanilang coping mechanisms at maisaisip ang awareness sa youth-centered at civic advocacies gaya ng environment at climate change, values reorientation, digital literacy at anti-drugs and substance abuse. Makakatulong din umano ang naturang programa sa mga bata na mabuo ang camaraderie at ma-develop na maging potential leaders. Hihimukin din umano ang mga itong makibahagi sa policy at program development. Sa ngayon, nasa 15 million pesos ang pondo na inilaan ng OWA Board of Trustees para sa inisyal na pagpapatupad sa naturang programa na gagamitin sa operational at administrative expenses. Sinabi ng OWA na ang naturang programa ay inisyal na ipatutupad sa Regional Welfare Offices ng National Capital Region, Ilocos Region, Calabarzon, Central Visayas at sa Davao Region. Kalauna naman ay ipapatupad din ito sa lahat ng OWA Regional Welfare Offices. Samantala, si Justice Secretary Remulla kinumpirmang binisita na raw itong Sablayan Prison sa Mindoro na isa sa mga ikinokonsiderang paglilipatan ng maximum security prison. At ma-report si Bombo Marlene Padiernos. Dinalaw na ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang Sablayan Prison and Penal Farm sa Mindoro Occidental na isa sa kanyang mga tinitignang lugar kung saan maaaring ilipat ang maximum security prison. Kinumpirma ito ng kalihim sa isang pahayag sa harap mismo ng mga kawani ng Bureau of Corrections matapos ang isinagawang on-site inspection sa maximum security camp ng New Bilibid Prison kasama sina Bucor Director General Gerald Bantag at iba pang personnel ng kagawaran. Ayon kay Secretary Remulla, kabilang sa kanyang mga inalam sa Sablayan ay ang lokasyon nito, layo, laki ng lupa at marami pang iba. Layunin ng planong paglilipat ng maximum security prison na mas mapadali pa ang pangangalaga at pagbabantay sa mga taong sinestensyahan ng hukuman dahil sa kanilang mga nagawang mabibigat na krimen tulad ng rape, murder, kidnapping, drug trafficking at iba pa. Dagdag pa niya, panahon na raw kasi para tignan at magbusisi ang iba't ibang resources ng Bureau of Corrections upang mailagay sa tama ang lahat. Bago pa ako umupo bilang Secretary of Justice, ako po'y nagpasyal na sa Sablayan Penal Colony sa Mindoro Occidental. Ako po'y humiram ng chopper sa isang kaibigan upang mabisita ang Sablayan sapagkat isa na yan sa unang-una natin nitingnan ang paglilipat ng maximum security prison muna sa lugar na hindi dinadayo ng mga tao upang mas madali natin pangalagaan at mabantayan ang mga taong nasentensyahan ng mga hukuman natin dahil sa mga krimen na naganap sa mga panahon nila, sa mga panahon na nakalipas. At tinignan ko po ang Sablayan, marahil ang kopito sapagkat sa kanyang lokasyon, sa kanyang layo, sa laki ng lupa, marahil panahon na tingnan natin ang iba't ibang resources ng Bucor upang mailagay sa tama ang lahat. Sinasabi ko po yan sapagkat alam naman natin na pag sinabing maximum security, ang pinag-uusapan po natin dito ay yung heinous crimes. At pinaliliwanag ko nga sa mga tao para na mapailing. Siyempre, naroon po ang rape, murder, robbery in band, kidnapping with ransom, at siyempre, drug trafficking. Lalo na yung large-scale drug trafficking na talagang sumisira sa ating lipunan.
Bukod dito ay pinaliwanag din ng kalihim na kinakailangan na raw kasi na malayo ang maximum security para mapigilan anya ang mga taong may maiitim na balak dito. Dahil dyan ay inatasan niya ngayon si Bucor Director General Bantag na limitahan na ang linya ng komunikasyon sa Bilibid kung saan maging ang mga kawani nito ay pagbabawalan na rin na gumamit ng telepono habang nasa trabaho bilang pag-iwas na rin anya sa mga tukso at hamon na hindi madaling tanggihan. Ang mahalaga sa lahat, pagdating po ng panahon, ay maiayos natin talaga ang sistema ng hustisya. Sa correction system, marahil talagang panahon na ilayo talaga ang maximum security upang ito hindi na pagpiestahan ng mga marami pang maiitim ang balak at sila ipagpatuloy ang kanilang gawain dito sa loob ng Muntinlupa. Kaya kasi sinabi ko kay General Bantag, kay Director General Bantag, kailangan ang communications maging limitado na. At tayo mismo magsakripisyo. Wala muna tayong paggamit ng telepono sa ating mga trabaho sapagkat yan po ay temptation. Alam naman natin yan. Yan ay may presyohan lang at maya-maya hindi ka na makakatulog sa laki ng alok sa ating mga telepono na ginagamit. Sakripisyo po yan. Ito po yung mga hamon na hindi madaling tanggihan, hamon na hindi madaling labanan. Ngunit kung mahal natin ang ating bansa, mahal natin ang ating trabaho, ay tutugon tayo dito ng buong puso at pangangalagaan natin ang ating mga trabaho sapagkat alam natin na sa kaduluduluhan, ano ba naman ang magiging sukatan natin bilang mga tao kundi ang pangalan na ating iniwan sa ating mga anak. Samantala, sinabi rin naman ni Remulla na malaki ang tiwala niya na makakain nilang ma-deformalize na maipatupad, hindi lamang sa Bucor kundi pati na rin sa iba pang ahensya na nasa ilalim ng DOJ. Matatandaan na kabilang ang Bucor sa 3 attached agencies ng DOJ na nais niyang matutukan dahil sa mga isyu ng katawalian at presensya ng mga sindikato. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Samantala sa mga balita naman mula sa lalawigan, isang sundalong patay, 5 sugatan sa muling pagpapasabog ng ipinagbabawal na anti-personnel mine ng mga NPA. Alamin yan sa nakalap na balita ng Bombo Rayo Tacloban. Patay ang isang sundalo at 5 ang sugatan sa muling pangbobomba at pagpapasabog ng pinagbabawal na anti-personnel mines o APM ng mga pinaniniwalaang miyembro ng New People's Army o NPA sa Barangay Osang ng Katubig, Northern Samar gayong araw. Sa impormasyon mula sa 20th Infantry Battalion ng Philippine Army, nagsasagawa ng combat patrol ang tropa ng mga sundalo sa nasabing lugar kung saan bigla na lamang nasumabog ang nasabing mga landmines. Sa ngayon ay hindi pa pinangalanan ng Philippine Army ang mga namatay na biktima, samantala dinala naman sa Eastern Visayas Medical Center ang mga nasugatang sundalo. Nabatid na noong nakaraang Hulyo 5 lamang ay nagpasabog rin ang mga NPA ng mga anti-personnel mines sa Barangay Magsaysay sa probinsya rin ng Northern Samar kung saan 7 ang nasugatang mga sundalo. Ayon naman kay Captain Ryan Layog, ang tagapagsalita ng 8th Infantry Division ng Philippine Army, mariin nilang kinokondina ang patuloy na paggamit ng mga NPA sa pinagbabawal na APM at nanawagan rin sila sa Commission on Human Rights na imbestigahan ang nasabing paglabag ng mga NPA sa Ottawa Convention International Humanitarian Law. Marin pong kinukondina ng buong Stormtroopers o 8th Infantry Division kasama na rin ng mamamayan ng Katubig. Pinahayag na rin ni Mayor Garcia ang pagkondena rito sa patuloy na paggamit ng anti-personnel mine nitong New People's Army doon sa ating mga kasundaluhan na maaari kasing makabiktima rin ng mga sibilyan. Ang bahagi ng pagkipagpanayam ng Bombo Radio Tacloban kay Captain Ryan Layog, ang tagapagsalita ng 8th Infantry Division ng Philippine Army. At yan ang balita mula sa Bombo Radio Tacloban, Bombo Entersenyo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo! Bombo International News.
Bibisita sa Iran, partikular si capital ng Tehran, si Russian President Vladimir Putin para makipagpulong kina Iranian Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei at Turkish President Recep Tayyip Erdogan. Ito na ang ikalawang foreign trip ng Russian leader mula nang magsimula ang gyera ng Ukraine noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Nakatakdang pag-usapan ang usapin hinggil sa Syria at Ukraine, gayon din ang grain exports. Ang pagbisita ng Russian leader sa Iran ay isang oportunidad para mapalalim pa ang ugnayan sa pagitan ng Russia at Iran na isa lamang sa natitirang international allies nito at fellow target ng Western economic sanctions. Ito ay kasunod na rin ng aligasyon ng US officials na pinaplano umano ng Iran na mag-supply ng daan-daang drones para sa Russia para sa gyera nito laban sa Ukraine. Ang pagpupulong din na ito ay kasunod ng banta ng Turkey na paglulunsad ng panibagong opensiba sa northern Syria laban sa US-backed Kurdish militants na parehong kalaban ng Iran at Russia. Ang operasyon ay bahagi ng plano nga ni Turkey President Erdogan na bumuo ng isang 30-kilometer safe zone sa may border ng Turkey at Syria. Inaasahan naman na lalagda sa isang kasunduan ang Russia kasama na ang Ukraine, Turkey at United Nations ngayong linggo na layong ipagpatuloy ang shipping ng grain mula sa Black Sea sa Ukraine. Bombo Sports News. Muling magkakaroon ng tsansa ang mga Pinoy fans na makitang maglaro itong National Women's Football Team bago sumabak sa malaking torneo sa Women's World Cup sa susunod na taon. Matapos na magkampiyon sa Asian Football Federation o AFF itong nakalipas na linggo, agad na naghanda ang Philippine Football Federation ng Four Nation Tournament na gagawin sa bansa bilang bahagi ng matinding preparasyon para sa World Cup na gaganapin sa Australia at New Zealand. Ayon po kay PFF President Mariano Nonong Araneta, nagkaroon sila ngayon ng diskusyon para sa isasagawang pocket tournament. Ang Four Nation event ay posibleng isagawa sa Philippine Sports Stadium doon po sa Bocaue sa Bulacan o kaya naman doon sa New Clark City Stadium sa Capas, Tarlac. Ang naturang mga venue kasi ay gawa sa natural grass na siyang gagamitin din sa FIFA World Cup. Iimbitahan ang mga foreign teams na nag-qualify din sa World Cup pero hindi magiging kagrupo ng mga Pinay. Samantala, maliban sa nabanggit na nakalatag na rin ang puspusan ensayo po ng Pilipinas sa pamamagitan po ng paglahok din sa natitirang FIFA International Match Calendars na ganapin sa buwan ng Agosto, Setyembre, Oktubre at Nobyembre. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 56 pesos 34 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 17 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 34 centavos, ang Saudi Arabian rial 15 pesos, ang euro 57 pesos at 16 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Darito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis
and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga nakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald D. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Padamogid nga salamat sa Bombo News Center. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. 3 minutos sa kaligid sa taktik alas 7 sa gabi. May gabi sa Radsang Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, bilog nga kalibutan, nagaplag na paratuntunan, zona libre. Karon niya daw sang Martes, petsa 19 kita sabahin sa bulan sang Hulyo tuig 2022. Sa ato sa rin kapagpalagad pagluptay ta karon nga gabi, may kapod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tup kita alas 9 ang tak na sa ring gabi sa pagadulong sa kapagpatpat sa pinakamadalaguan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa luwasang pungsod, pila ka madalagkuan nga mga balita sa patag sa Nampang, kag sa artista. Siyempre kita pag-aupdan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga mga Bombo correspondent sa Bombo volunteer sa magatagman sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Pinakuloy nga ma-report nga nagkaranabo asahin sa resitag sa cameras of responsibility. Pero antes ang tanan na pagtamyaw tanay sa aton sa ring nga mga kautor mataga permatita abroad, mga pinalanggata nga managrense. Kapag bakulod nun nga dito sa luwasang pungsod, nga nagalataw na karagap mati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. So, sa bahin sa ato sa official fan page sa Facebook, no, search lamang ang Bombo Radio Bacolod. Kag sa YouTube, no, ang amon nga YouTube account, ang Bombo Radio Bacolod. So di kon maka-like na kamodera, no, maka-follow, no, sa bahin sa aton nga YouTube account at the same time, no, sa bahin sa aton sa iya makabaran nga Facebook account, no, automatic ka makabaton kamodera, no, sa pila ka mga notifications every time. No, kapag palikan sang live ang Bombo Radio Bacolod, ang mga public affairs program from sign on to sign off. No, so kalakip naman din ang pagbabati namon sa inyo, no, sa madikalidad nga drama. So welcome na sa pang-Martes nga edisyon sang Zona Libre. 5 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton nga pagparagad ato 13 pang doon pila ka madragwan nga mga balita. Sa aton sa ring nga top stories of the day, madragwan sa ring nga mga balita lokal. Pronta karon ang ining launching, no, sa rin makabaran sang back chip. Diri sa may bahin sang syudad ya sang Bacolod, no. So ang ining campaign promise man, no, ni Mayor Alfredo Benitez, no, ang pag-angkon sang Bacolod Health Insurance Bacolod Comprehensive Health Insurance Program o kon back chip. Mo magano ni sila sang kuana sang no chip. Kung na taon to pareho man lang ang meaning, no. So pag cover man iya makabaran sang kuana, no, sang sining nasambit iyang kuana, no, nga mga balayran sa ospital. Nilabi na gini nga aton sa nga mga puris among the poor. Purista among the poor iya makabaran, o kon in short mapigado ta kapag kauturan. So kaina, no, so nagpregano na to iya makabaran sang sining initial, no, or first day. May ara sang medical mission para ma-identify gid, no, sa didring ati ini sila, no, mga last fortunate na ton sa mga kauturan. Bisan pang bayad sa pagkonsulta, no, sa doktor ati subong ni magdubo isa kalibuman,
no, bayad sa konsulta, ti bisan pa paano, daw makabulig kuno ini. So kapin sa 3,500 ka mga beneficiaries sa ginatagat sa sinuunang adlaw kapag kapagikan sa launching sa Bacolod Bacolod Comprehensive Health Insurance Program o kon ang Bakchi. Lantaran ko sa report ni Bombo Ansindo Surya ka interview sa City Administrator sang Sudad sa Bacolod, si Attorney Pacifico Boy Maghari. Samtang duga pa sa diri nga mabalita iya makabaran report man karon ni Bombo Dennis Rubica. Anikan sa bansang Negros Occidental Provincial Capital. No, nga kon sa din niya makabaranti ang ining sa bahin man sang kuana, no, sa siring pagparigayon, no, sa siring no booster shot no entry sa City Hall sang Lacarlota. Si Mayor Rick Salandoon doon nag-ala Supremo tuwaw na ano na may martial law to sa City Hall sang sudad sang Lacarlota nga kung hindi ka makapabuster hindi ka kasulod to. O klarohon tani karon kung balati para lani sa mga empleyado, no, nga ti kun ikabuster nagsulod o kon sa mga ordinaryo gid nga pamuluyo. Ti kun para sa ordinaryo mapamuluyo din di naman ni insakto no, nga ti balabagan yung tao nga masulod para nga magtransaksyon sa pagmatuod diyan na sang pamuluyo ang City Hall ang mga municipal hall, ang City Hall. Gin pakuan lang kamo niya, gin iliher la kamo kay papungko no, hindi kamo sa nang tagiya matudtod tag-iya ang mga pumuluyo. So daw kuan ba daw martialo nga style ba? No, sa Lacarlota ti anong sabat sini. Pero ti way taman ginapaunahan pero pamatian ta, no, kung ano ang mangin patag aning Mayor Rex Salandoon ti isa ini sa kadoktor. Naka-insindi gini siya, no, sang kuana sang sining nasabi ti makabaran nga mga posible nga matabo kon let's say mga measures, no, sa ato siring nga makutan sa siring pag kuana, no, pag although tuod ti nagakuan naman subong, no, nagatahaw-tahaw na giman ang mga kaso sang COVID. Hindi pareho to sa bahin sang Iloilo, no, sa sudad ka probinsya sang Iloilo. Ang COVID doon na nag-amat-amat sa tinaas to, no, ang COVID cases sa tagsa kada. Samtang duga pa sa diri nga mabalita diri man sa ato sa nga palatuntunan. Report karon man ni Bombo Carla may defensor, no, kasunod sa sining tredya garag luntad dito iya makabaran sa bahin sang area, no, sang kuana, no, sang Dumaguete. Ginatumod naton ang terminal dito sa may bahin sang Dumaguete nga may tatlo to ka mga pasahero ang ginungad o kung gindusdos sang kuana, no, sang unit sang Balacar Transit Incorporated o kung ining series bus, no. So although nga safe naman to sila kag kuana man no, nang hindi naman to sila gid siling nga may seryoso nga naangkon nga mga kasamaran sa lawas, no. So gin pa kamaayo sang Balacar Transit, no, nga butangan sang barriers ang sa passenger waiting area, no, kay ti kon maglapaw madababi ko sa mga eroplano, no, kung mag-overshoot sa runway ti ko sa series ano ba no, kung maglapaw man dabi sa ginakuran nga parkingan, although ti may one step away man mo or one step down, no, ay nang mga ginakuran parkingan, no, sa masalakyan sang sining Balacar Transit Incorporated, no, may ara da sang makitaan aton ya makabanan nga kwan nga parkingan nila para nagahulat para nga magsaka, no, ang kwan ang mga pasahero. Oh, so tingin ko tangan pagid sang barriers. Para nga mas safe pagid kay para dira na lang iya mabunggo ang series bus kon in kaso gid man nga maglapaw. And kasunod sina, no, may luwas sa sining lain man nga barrier, no, para ikaw sa aksidente. Pero ang barrier gid sa terminal, no, nga para sa COVID measures ginkuha naman.
Sa terminal yasang Valcar Transit so limpyo na why na siling diri maagi pasahero pagkanto dito ang entrance amo na din no lain ang exit lain man no. So ginpanguha na to no ang mga barriers no kay ti so far no kulang taon naton medyo nagbalik-balik na gid man amat-amat gid sa normal ang aton iya makabaran nga kwan no ang aton nga sitwasyon with regard sa COVID pandemic. At syempre karon man may kaupod naton si Balikanta no kay kagabi way nato batigayon. Ana bahin muna Representative Carlos Sagari Zarate kay iti balaon taman ang mga paglantaw no sa dili makabanan sang bayan muna no although ati way ni sa ginpalad sa naligad nga eleksyon no nga nagdaog bilang party list representative nominee no sang bayan muna. Pero isa na sa nominee, kaya bahin muna ti nagalabot sa tag-tatlo ang ila sa ring nominee, no? So, di ba masaging palad, but until now, no, ini siya yung makabanan ang corrected man sa Gapon, no, sa bahin sang bayan muna. No, so ano man ang paglantaw diri sang aton nga mga siyempre, no, ining vocal man niya sa paglantaw sa makakulangan no sa aton sariya nga gobyerno. Especially ining pagpungko sang sang Marcos administration. Kaano pa gid karon mabalita nga aton sari nga malabutan nga makabanari sa aton nga para tuntunan. No papati ka mo kay Cindy Maratada Kim no ang kwan bala ang ining ang report nga kakulangan kuno sa supply sa mga soft drinks. Kahapon or sang Domingo na istorya tayo isa sa mga nagbaligya sa soft drinks na ubusan sa soft drinks sa iya sa ring kalendarya kay kuno kulang ti ano ini pa kwa naman pa solusenaryo naman nga kulang supply sa soft drinks o na ano marason ko kulang ti basi do makonek naton ni sa kwan no makonek naton ini sa shortage man sang supply no sa dili makabanan sa bahin sang shortage sa supply sang kalamay kay di bla mabatling company no si Perni nagsagad ka inom sang soft drinks kay nagataas ang sugar mo subong ginakulang ko ng supply sang soft drinks mabatling company subong no gamit sang lokal nga kalamay. Why na ni sila nagagamit sa imported nga HFCS no kon high fructose corn syrup. Gamo nang panakot sa soft drinks para nga magtamis kundi nga local sugar na ang ila siniya makabanan nga ginagamit. Di amo ning ligan nagtuhaw nga balita nga ginakulang kita sang supply sang kalamay. Diri sa bahin sa Pungsod Pilipinas di base amo na ni ang resulta. Habulon tayo i-check na to abi sa Coca-Cola bottling company no sa ilagid yang plantada sa Barangay Mansilingan na sila no. Bumukim going to Morsad ora ng planta sang Coca-Cola ti ang Pepsi ari lang di sa Barangay Bataw. So ti madula ang soft drinks sa gibantod nagasiling ti mayo gani no nga madula na no kay ti mga pangyamis ta lang na no konperte ka init makabulong sang kauhaw ta. Ilabi na gid kon kon ang klima tabla kalabo 37 to 38 degrees Celsius. Daw ka na may gid inom sang soft drinks nga damo-damo ice ang kinalata tinunigibayaan pag inom sa damo-damo ice no. Nya kanamit gid no. So ti halong-halong kamo kay basi magkalarumpag isopagos nyo. No kay makapapaos man na bala no. So although namin maninom cold nga tubig pero mas namit pagid kon soft drinks. Nibla may iba't yung mga tawo yung mga utod naton mga kabumbot ang sa kada kaon gid may ara sang kwan may ara sang soft drinks nga inom niya no pero way makataas sugar niya. Gusto do galibog ulo kung siling niya ti kung damuon mo kung inom ka soft drinks sa mga sweets na no mataas ang sugar mo pero may kilala ko yung palakaon man sa mga sweets no cakes ice creams kurano pagida no mga candies kay pala inom sa sang soft drinks sa taon ang sugar yung bumbuki mara lang sa 95 mo hindi ko na ano na yaman depende man na guro no so ti bisag inom sa dapat ti
may mga pangbalanse pagid siya nga ginakaon sa nga pagkaon sa lawas niya nga makabato to sa intake niya sang sugar. So mo naman ning aton nga diskusyonan diri no, kag pagatutukan. Kamo madula ang soft drink sa inyo no, okay lang. Kung pamagoton tabing aton nga makauturan. Madula ang soft drink sa inyo o sa babaw sang lamisa, okay lang kamo kung hindi. Abi comment kamo dabi sa comment section sa dalom sang aton nga live. Benalipatan pa ko gali no. Ang report magkaroon di Bombo Carla may defensor ining kumpirmado na niya no. Nakuha niya na sa interview diri ang hepe sang Silay City Police Station nga may 8 ka mga kuan no, 8 iya makabanan ka mga katapo iya sang police personnel. Assigned dia sa bahin sang Silay City Police Station ang nasuspender sa sulod sang 50 ka adlaw. Sa ano nga rason? Ibaloon tani karon no, diri sa mga dugang nga report yan ni Bobo Carla may defensor, diri sa aton siri nga pagpangalaga. Kag siyempre layhonon ta na lang niya no, ang ining COMELEC registration. Wow, daw ay gid sang may napinsaran ang syudad sa Bacolod sang mga mitigating measures no, or ma-mitigate ining makaluluoy gid ang aton nga makuton. Kay na sang hapon 5:30 no, kadto tada ula bay tada sa isa dako nga mall di sa Rob no, kwan nang gapilila man Japon gapilinungko man sa Japon di ambot ko ano na tong numero tong ilay yang tingaan gatiner man sila sa Japon no, kapila ma-cater to sang aton nga makabaran nga Commission on Elections o sa COMELEC. Di makaluluoy ining mga nagaparehistro no, naton sa ring nga makutan tinga ang ginamo lang ni siya tamaan ka jutay ang kwano ang juris pero sa kwana ni no, galing hindi tama na mabasol no, kay ari na niya sa calendar of activities no, sang Commission on Elections nga starting no sa rin makabanan sang July 4 no, ang pagsugod na diri sang kwan sang siring registration no sa upcoming barangay kag SK elections sa December 5, 2022. Ti ang pila bala di sa kuano, pila pagita bala to no, ang pila bala sa may Robinson's Place pertis kadamo. Kag ginentrahan pa sang isa to yang nga nagapanghatag number nga tibuta ano nagsulod to sa pinsar ya to yang nagmatumato sa panghatag number no, para hindi ko no magdinaguso. Pero wala man to sa gin-authorize ang Commission on Elections sa COMELEC. Tikita mo gipanawagan ganito sa nga niya ti untatan mo na. Kaya ang COMELEC ya kapag hatag number alas 7 takna sa aga kay ti ang registration naga-follow man lang niya sa office hours mo alas 8 no, ang takna sa aga tubtob alas 5 sang hapon. Ti sa makotura naton hindi nagigamoy ang malabutan daw layo na gid bala no, sa numero hindi na kamo sagad ka tinerda kay makapoy lang kamo no, kung isa daw maluoy na lang kita. Pero diaryo sa mga kauturan naton no, i-kwanta man abi no, especially sa bahin sang sang syudad sa Bacolod no, so di dapat sa kay Mayor Alfredo Benitez no, may measures na kamo da mayor no nga nabulig sa COMELEC bisan papano kay ti kung COMELEC na yung saligan taya ti anto sila dai no, init ti maylo way nag-ulan. Mag-ulan basi pila man na sila Japon da kasulayon man Japon ang ulan. Di para balangat sulhay ang aton nga kuana no, kapag sinalayo. Kay nakalaw ay labla ka hindi talaga mabaton nga tulukon nga amo ning sitwasyon nila para lang nga pagkaprehistro ti ganto sila da no. Ikay mo isa ka adlaw nga babad mo na sa init so dali lampos ka na pag-abot sa balay mo. No, ti basi mapalayo lang ti bay lang kay wasa nagkala dehydrated da, wala sa may nagkalatumbang nagutman. Sa pila kay banyo way galin sa pila mo sa ti budlay na basi sa luutan pa tadi karon. So pag ubos no sa di pila mayo tani guro pasudlo na lang ni ay no. Kun ako ni sa kwan sa COMELEC ayo na lang management sang Robinson's Place nga pasudlo na lang nada sa handong ang mga nagapila. O nano na ni nga daw hindi amo ng sitwasyon tao. Kadako sang sina nga molda no, ti although nga tulo subong ti okay naman magpadamo sulod tawo kay tawhay naman lang. Ti kita ka bulig sining para bisan dira man sa magpungko sa lusod sang mol importante
nga ti ulan init la save sila da. O kag bugnaw pa. Ay ho. Ti ari ho, no? So late nila o kon bag-o nga balita ni nga nagsulod, no? Sa aton sa nga mga kauturan, ti nag-file baw no? Kalibog man ulot ako nga nagdaog man ni nga klase ka senador niyo. Ambot anong rason nagdaog na may kaso nga ma-plunder ni, no? Kay sa bahin sang kwan bla sa kay Janet Lim na pulis to nga kwan expose. Oh, dumaog sa number 12 pa ni siya, nagkabit-kabit pa ni siya, no? Si Senator Jinggoy Estrada, no? Ang kriminal nga senador. Oh, nag-file siya, no? Sa isang bill nga nagapostpone sa barangay kag sanggunian kabataan elections nga talana ko tani sa Disyembre 5 tuig 2022. No? Sa una Lunes sa bulan sang Disyembre. So suno kay Estrada pati gyunon ang eleksyon sa May 9, no? Nga ko sa din, ang nagligad ko no iyang eleksyon gali, no? Nga May 9 ang nagtugas ang pagtunga sa mga Pilipino nga botante. Oh, so may 8 billion pesos, no? So dito makabang budget para sa barangay kag SK elections, no? Nga sarang nga magamit agud nga punduhan may economic recovery programs kay health services agud nga papaganhagan epekto sang COVID pandemic sa pungsod. Ti para sa makuturan naton pabor kamo nga ang aton nga eleksyon hiwaton na lang sa sunod nga tuig sa Mayo man Japon. Oh, ti tsansa kag nami yumyuhom sang mga mga uniforma kag mga deposit nga opisyal sang barangay nga tiway ga perform mo. Baton na baton sang sweldo. O ti amapuloy gusto na nilang islan malidres nila kay doon nila magwantahan ang pagpangawat. Barangay la na pero ginihimo may nga bulugasan sang mga opisyalis sang barangay kag sa kapitan. Oh, so ti kalipay nila kung ma-postpone ti kung mag-amos ni kay sa house nga nanto may nag-postpone naman to, no? Sa bahin sang Senado may ara naman ti laban-laban ma-postpone gid ang ining eleksyon, no? So ti base kon ang eleksyon ta sa kwa naman sa 2025 na may dungan ta na lang ni para isa na lang kagasto naman. Tapos pag-abot sina tapos ang midterm elections, no? Midterm local elections na. Postpone ta naman kay save ta naman Buhay na katapusan ko ang abi kamo nga mga lawmakers abi, no? Mangin kwan abi kamo, no? Mangin masinulundon sa mga papasar nyo da sa House kag sa Senado. Di although toon makasave kita sang 8 billion pesos para sa barangay na elections, pero pag abot sang eleksyon, di mamroblema naman kita. No, kundi naman ta makuha sang budget. Kay amo man sa gyapon ang aton gastuhon, di manumano bay. Manumano ng eleksyon ni patiguno nato sa barangay kay SK, no? Ti although toon maka-save kita 8 billion pesos, pero ang pamangkot ti pag-abot sa eleksyon, paano naman kita mangita naman ta? No, kung sa bulan sa Mayo abi 2023 patiguno ni, no, mangita naman ta. Ti kabalo naman sa mambal naman sila nga, damo na ta mga sources Wow, ti Mayo gid gumagmus na. This bisan pa paano, no? Makaguro ginhawa man sang malawig ang mga manugpirdi nga kapitano. O sa tagsa ka makabarangayan sa bilog nga pungsod, Pilipinas. 26 minutos sa kaligid sa tak ng alas 7 sa gabi sa ato sa ring pagpalagad. Inyo nan batean ato sa ring mga headlines. Pabalik naton, tutok na kita sa detalye sa ato sa ring babarita. Diskusunan ta, standby ka mo dira. Magabalik kita pagkatapos gilamang sini. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa ato sa ring pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos sa nakaligan sa takta alas 7 sa gabi. Ang launching sang backchip kinagipregendra sa bahin sa Galabi sa Bacolod City Government Center. Naway naman yung ginatawag subong ang New Government Center kaya hindi naman na new. No, kasi kung nagsalalabla sila tawag, no? So ang panawag na naton da subong is Bacolod City Government Center. Sa una, NGC, no? Kaya isang bag-o pa New Government Center, no? Pero subong, no, ginatawag na niya mga kabaran nga Bacolod City Government Center, BCGC. May launching dira kaina sang backchip ko Bacolod Comprehensive Insurance Health Program. So dogin pagi ini sa isa ka medical mission, no? But anong rason, ano? Kung nga ang kung nga ang may ara sa medical mission. So sa pamagi ngati para ma-identify, no, ang poorest among the poor, no, naton nga mga utod, aton sa ring nga mga kabombo. Na-interview ni Bombo Ansido Sorilla ang aton sa ring City Administrator sa Sudan sa Bacolod, Attorney Pacifico Maghari. So sino pwede maka-avail sini? Anong ginahimo nga proseso subong iya makabaran sang aton nga Bacolod City Government. Sa nato si Bomboan si Sorilla sa piyakalinya. Bomboan, may gabi, please come in. Kung pupons target sa syudad sa Bacolod ang 3,500 ka mga beneficiaryo sining Bacolod Comprehensive Health Program. Bacolod Comprehensive Health Program o kon BACCHIP, no?
nga ang ining mga benepisyaryo maka-avail ni Bombopon sang serbisyo, no? Pinaagi sining sining health program sang city government. Suno gani sa interview naton sa kay Attorney Pacifico Maghari, ang city administrator. Amat-amat lang ni siya Bombopons actually. 5 ni siya kaadlaw nga activity nga ginaimbitar, no, sa nagsugod kay ina sa siyudad sa Bacolod nga magkadto kag magparehistro, no. Kay 700 lang gid ni siya ang ma-accommodate Bombopons every day, no. Actually ginba-identify ni siya, no, sa mga kabaranggayan kay may ara dira sa may Bacolod City Government Center may libre nga konsulta, ECG, urinalysis kag mga bulong sa mga nagakadto, no. So ginaano lang gini siya Bombopons, ginapakadto ni sila sa ilang mga punong barangays ang mga pumuluyo ngani agod nga magparehistro para step by step abi ni siya Bombopons ining back chip bala nga paano mo ma-avail ang benepisyo kag later on pwede na sa hospitalization abi, no, sa aton iyang mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Pero ang hambal diri ni Attorney Pacifico Maghari na lang gini siya anay Bombopons ng step by step first phase pa lang ni subong. Subot ang balon, subong though it's like mga consultation, libre nga consultation, kung ara ka na nakalista ka na dira sa sining Bacolod City Comprehensive Health Program, no? Nga kung sa diin, isa ni siya sa topmost priority ni Mayor Albi Benitez nga ma-ensure ang delivery sa integrated healthcare system that includes ang preventive, promotive, kag curative healthcare coverage sa pag-maximize ang resources kag programa sang gobyerno. Suro gani diri kay Attorney Maghari with the help man sang City Health Office, barangay officials, kag health workers, kag sa coordination with the konsulta program sang PhilHealth ining curative healthcare service maga-provide sang assistance kag maga-coordinate sa Bombopons later on sa confinement na bala sa mga pasyente, no. So kay through this kay na may 5-day amo ning hambal mo bala nga may medical mission in coordination manigyapon sa 5-day nga medical mission kun sa diin may ara pagidya sang foundation ining Jaime Ongpen Foundation nga nag-upod diri, pero through that gin-launch man niya ang back chip, no. Amo na bla do pareho na bla Bombopon sang not chip sang province of Negros Occidental bla may Negros Occidental Comprehensive Health insurance the Bombopon. So amo man ni back chip later on. So pero amat-amat lang, face by face lang ni Anay sumasugod sa consultation, amo lang gid na Anay Bombopons as later on nga amo to lang hambal sang tirikdan nga may pundo na ina ang imo nga card nga ina, no, kun ma-hospitalize ka syempre identify pa na Bombopons taga Bacolod ka, poorest of the poor ka, ina blang deserving naton yung mga kauturan, di ba? Subong ko may ara na iya sa mga PhilHealth pero kung kisaan kakatabo sina Bombopons kun maka-avail ka lang sini sang PhilHealth kung may mga proseso ka man sina, no. So may namdadamo na sa mga kauturan tanga wala sina iya. So basi pwede ni sila nga maka-avail sa back chip, no. So gina-determine man ina. So pamatian tabara ang kabahin sang ato na nga interview sa kay Attorney Pacifico Maghari ang City Administrator sang siyudad sa Bacolod. Siya kay launching na ni sa bumbuan, bali ang target between now up to Friday, 3,500 beneficiaries sa various barangays. 3,500. Anong himuon nila dire? Kag paano gani again Attorney gina-identify ang beneficiaryo? Bali nga aton nga may forms ginapalista ta anay through sa mga barangay, of course sa barangay in fact in coordinate ni sa aton nga barangay nga ibisita si Lidigles, no, para nga ang barangay naton maka-avail. So amo na ang proseso ta. Initial pa lang ni siya. Dason once maka-avail sila mo ning may mga damo na lang ang mga lab test kuha. Attorney, kung
may beneficiaryo kasi ni may ara ka na card nga amo nang gamiton mo in case of hospitalization. Amo na sa subong ang gamiton nga base form. Okay. Pag eventually ang aton di ma-issue ta sang bumbuan mo sang active nga card. Okay. So, ang information nga gina-fill up mo ng amo na sa ang sa form nga amo na sa ang basihan sang aton nga active card. Bali magaan ka eventually active card after ma-process. Okay, so kung ka-fill up lang sa form, amo na mo naka-avail ng medical mission ka. Okay. Attorney, kung ang gina-identify nyo ni ang poorest of the poor or paano? Again, attorney? Ang aton nga kwan is basta sa resident of Bacolod, so di may preference sa poorest of the poor naton, of course. Kasi amo na sila danan bulig nga hindi maka-afford laboratory mo, mga tests naton nga makaano sa ila, makadiagnostic. So dayon attorney, kung may ara ka na nga may back chip, ka na ng na siya attorney, may limit na ano nga mga services ang pwede nila ma-avail? Ara pa lang kita bumbuan sa phase 1, no, preventive. So may medical mission kita, lab test. So later on, amo nang plano ni Mayor sa iyang flagship program sa health na may vaccine card ka ang access na sa hospital. So ongoing pa na sa subong ang negotiations naton sa mga hospital. At the same time, ginascreen tabla ang qualified beneficiary nga siyempre deserving man sila nga unang isa ka kategory, poorest of the poor sa resident of Bacolod. Sila na isang bulig. Attorney, later on ma-cover na ning bilog nga Bacolod. I mean ang mga target beneficiaries. Ang outcome target man gidya kung makaya eventually amo magina. So prioritization lang anay may screening process kita may office under sa mayor's office mo na siya. He will be the one tasked to oversee kung sino lang kitang maisuan ng card. Pero of course, amo magina resident of Bacolod magiging ang primary naton nga criteria. Okay. So sa barangay official, sila na ma-identify, no? Mga kapitan? Oo, mga kapitan, kay Mantislak Baluman bumupon sa ilang barangay, no? Sinodrang deserving, sinodrang poorest of the poor, di dapat inablang si kapitan niya, hindi lang man magpabor-pabor, bala bumbupon sa visa, hindi na malayo. Kung isipon, bumbuan, damo-damo, mga pigado, tang mga kauturan. Oo. Correct, good no? So, hambal ni Attorney Magari kung mga targets ni mga poorest of the poor, no? So, tanawon tani bumbupon kung paano ni siya. Subong si Mana, mga 3,500 lang anay. Umalin sa ginsuguran na kaina, though through consultation, ang mula na anay, kung later on, kung may enough na nga pundo, tayo makover kay kabaro ka bumbupons ang sa hospitalization. Subong hindi man na maagwan. Tatanawon pa na kung ang coverage na kung sa government hospital o kung pwede ka sa private, di ba? Mga amo sina bumbupon. So, amat-amat lang ini suno iya sa kay Attorney Pacifico Maghari, ang city administrator sang syudad sang Bacolod. Pwede malabutan kung mapagwa kwartang syudad sini, mapapasar sang resolusyon sa SP? Oo, subong niya bumbupons, no? Wala pagid na siya syempre sa kung tanawon mo na a lot nga pundo for this kay bag-o nga programa that is why hambal ganin ni Attorney Maghari ti amat-amat lang ni nila, but we'll see later on sa masunod yang budget naman niya bumbupons, no, kung pila nga pundo ang i-allot para sa sining back chip, no, Bacolod Comprehensive Health Program nga insurance program nga iga-implementar man sang Benitez administration, no? So, bumbupon sa muli so far, ang update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sang zona libre, ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat sa kay Bombo Ansindol Sorilia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 45 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa 7 sa gabi. Amo na, no, ang sabahin sa Bacolod Comprehensive Health Insurance Program o Bacolod Insurance Health Program or back chip, no? Para man sa ato sa ring mga kabombo sa mga kauturan naton kay bisan pa paano, no, makabulig sa mga hospital bills kuno kon balayran. Sabahin sang
hospital. Pero natawag ta pa ni kay although ara pa sa step 1, no, ang ining nasabit iya makabanan nga pagproseso, no, sang ginatawag nga backship. Kung sa target una 3,500 ang anay, no, ang target tawag kung ano gid ang kuanabi, no, alabutan sini. So subong, no, bisan kuno ta sa mga hospital sus, no, although may mga damo na programa na da, no, ang national government nato nagligad, no, ang Duterte administration with chairman sang health, no, sa bahin sang Senado sa pungsod Pilipinas nga si Senator Christopher Lawrence Go tinagpatukod man gani sa mga malasakit centers niya, no. So muni gid bala, no, basta gani mag-abot ang tiyempo, no, nga magbinasakit kita, no, so problema gid ang kwarta. Tutuod lang. No? So that's why ngati sa programa ng isang gobyerno, no, although ay hindi magita na isalig ti sa gobyerno kung ano da, no, pero bisan pa paano bala hindi matamaan, okay lang ya kung may permanente kaya nga trabaho, no, nga insigida may amo ka, insigida makahulam kaya sa imo nga amo, no, sang sang kwarta, no, maka-loan ka da, no, so kung ano pag mga benepisyo ang pwede mahatag, no, or bulig nga pwede mahatag sa imo amo, iba niya nga mga remedyo general magbinasakit ni akaron, no, baw, no, hindi ka muna magkadto sa Corazon Locsin Montevideo Memorial Regional Hospital, ha, no, kaya na daw mo nang pinakapistig ng sistema da subong, no, halin sang una sa subong ti ang COVID nagnubo na, pero si Drilon daw Japong batyago. Grabe Japon ang ilang paghalong, although nga ginaupdan ta man ang paghalong nila, but ang tawa nyo blaw, abot na namitan man na sa siguro maglantaw na sa mga pasyente na, no, nga nagaliniya ka nagapatunog na sa gwa. Subong mga vaccinated naman, may booster naman kung ano, nga amo pa niyaw. So bisan may backchip ka na kung dira ka man Japon, mga mabantay sa imo, ara man Japon sa gwa Pero laban-laban sa mga government hospital ini, no? So ano pa ang damo pa ta pwede mabalaan sa nidriya. May memorandum na, no? Memorandum pa na ihan mapermanay pa sang MOA ang City of Bacolod, no? Kaga aton sila nga mga hospital, no? Aton City of Bacolod, no? Kaga mga government hospital sa private guro ti do way chance ni guro nga makakwenta sa private kay nga ti private na gani. No, why niya sila nga ginasubsidize sa gobyernong balaran sa quarantine nila da, balaran sa tanan, sa kunano, no, why na? Ang private yan, nagapagabuhi na yung isanon, no, ilan na yung income, no, gusto mo lang gani nila na ipangbayad sa ilang mga gasto na sa kurente, sa tubig, o sa sweldo sa mga empleyado nila. Pero subong ko may private hospital ka na, kung ako magiging ang kwan mo, no? Although ti amula na maglasuanan, pero kung pakwanunta ka, ang kagasuanan, pero kung ano rin gani, no? Ang gasto mo sa private, pero sa ginansa, hindi man ambak, no? Sobra man sa pilo, ang ginansya. Kung tag-iya ka isa ka pribado, no, sa makabanan nga hospital, no, diri sa bahin sa sudad sa Bacolod. Imagine, importante no, nga way ta man natuod ginapangayo pero lain gid ya, no, nga may ara kita makabanan sang kwan, no, nga may ara kita sang preparasyon ng adaan, no, hindi man kita kay ang sitwasyon subol tuod ti ara, no, sa bahin sang congressional office, no? May mga swap pagita, no? May mga tanan, may mga assistance, pero still, no, kulang sa gihapon, no? Ang aton sa mga kabran nga ang government funds na hindi man Japon makatrespasser, no? So because ang sining sa kamahal, no, sang sining nga mga balayran, bulong plang daan patsyon ka na.
Di ka mapatay sa blatian mo, mapatay ka na lang because sa presyo ng bulong. No, because sa presyo sang bayad sa ospital man kati kada adlaw ka patak mo, no? Ang balayran sa ospital sa kada tiner mo dira, no? Tini ka mapatay sa kwan, no, sa balatian mo, pero mapatay ka sa gasto. Nabala damo ta choices kag damo pilian, no? Ang aton siring kwan ano, damo pilian ang aton yang kwan nga magkauturan kag ti hindi kita matamaan sa gasto ko matigayon. Kabay pa. Mabalaan ta man ang Japon in due time, no? Dari sa bahin sang ato siring pagsunod, no? Sang siring mga pinakang programa sang Benitez administration. Sa 42 minutos ang nakaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Para ko mga kapatid sa ato siring para tuntunan sa zona libre o sila kan Bombo Pons Espino. Amo nang style da Bombo mo, no, na sige, no, so para ma-remind siya. Kay karon dugay-dugay may kaupod na to na, no, si Ana Ben muna representative, no, Carlos Isagani Sarate kay naglapit na lang gid, no. So we have pila na lang, no? 6 days to go, ha? Or 6 days to go kay sa Monday na ni July 25 2022. Ang first, no, nga State of the Nation address, no? Sang ato siring presidente, no? Si President BBM, no, sa July 25 ti amo man ang pag kay ti matagan isang joint session, no, ang Kamara kag ang Senado. Ti do ma-miss man ni kwan ni Ana Ben muna Representative Carlos Isagani Sarate, no, do ma-miss naman ini kay ti wala ni sila nadala subong. Ang bayan muna wala nadala, no, sa sining eleksyon. Di na pierde kasi doon mo ganin tingala pero ti ano muna, no? Kay mo nang resulta sa eleksyon, no? Kung sa bagay, di ba right man ta mag-protest, no? So ini nga ang SONA, no? Hindi makatambong diri ang mga taga-bayan muna. Hindi matapos nga na pierde sila iya makabanan, no? Sa sining nasambit iya nga eleksyon o sa nakaligad nga eleksyon. Di kabalo naman kita, no? Nagtapos to ang administration ni former president, no? Former President Rodrigo Duterte, no? Ang mga problema sa Pilipinas nga salon, ha? Ni President BBM Tindiamak. Ang utang naton nito labot na sa 13 trilyones pesos, no? Nga makaapo tas ni makaapo pa itas tuhon makaapo pa ginang apo ta tembot ko maubos bayad ini, ha? Utang, no, sang pungsod Pilipinas. Hindi ko dakong nang inutang tato sang natigayon tobla ang ako na sang sa sulod sa 2 ka tuig nga pandemya ta. Ang ipabakal ta sang mga sa mga medical supplies naton, no, nga nagkontrobersiya pato sa ulihi pero do ay gikatantan, no, ang Senate Blue Ribbon Committee, no, sang Senado sang pungsod Pilipinas sa akusasyon diri nga ang deal dito sa pharma, ang pharma deal, no, nga ti overprice ang presyo sa mga hospital equipment o medical equipments naton, no. Ti grabe to, no. So another nga problema naman na. So ano pagid, no? So di makabang problema sa laon ni BBM ining pagbangon sang aton siring nga ekonomiya, no? So dapat marasig ang pagbangon sa aton sa ekonomiya subong, no? Kay ti ari na kita sa recovery, no, sang aton siring, no, nga ekonomiya after 2 years. Ti way pagani malif mo, wala pagani, no, malif, no, sa di makabanan ang pandemya. Ti damo na nagaduso diri nga pila ka mga governments naton, no, pila ka mga kuan naton, no, pila ka mga opisyal sa ato sa gobyerno damo nagaduso nga ti siling i-declare ta ng endemic, no,
kag magabuhi kita upod sa COVID. So ti pro galing damo namo man Japon gatinuhaw nga gatinuhaw ya makabanan nga mga variant sa virus. Pero ti ula Japon na. No, sa dili makabanan sa ato sa nga makoturan. So ti mo ni sabla ano pagid, no? Ti subong problemahon man ni BBM ang ti sa iya magkulingon no? Sa iya pamilya pero ti ambot basi makwits na lang ni. Tiaryo, ang doay gid sana kami. So although ka isa latak bati, no? Sa that time ti nagapangampaan niya sa dawa kita ka bati ni sa iya nga tutukan yung illegal droga, no? Ang dimension niya lang to nga hambal niya, no? Ang ang illegal drugs padayunon niya. Ti do may mga bati-bati pa to gani nga si President Duterte himuon niya pa as drug czar, no? Sa kampanya against sa illegal droga pero do ay pa man ni ma-materialize until now, no? So ti krimen ti parunis bakulod ba pila na ika-17 na ni sa bilog nga bulan sang Hunyo may 13 ka masuting incident subong, no, nga bulan sa Hulyo 4. Isa to ika-4 to sa bulan sa Hulyo sang nagligad yang Domingo, no, sang pizza 17, no, sa bulan sang sa bulan sang Hulyo, no. So kabugusan di 17 na, no, ka mga shooting incidents ang nagluntad, no, diri sa aton iya makabanan sa sudad sa Bacolod. So crime, no, and ti gusto pagidaton, no, nga although ti nagligad may mga opisyal to sa gobyerno nga ginpang sipa, ti ko sabagay iya man lang to gani mga gabinete, no, ni former President Duterte, no, gipanipa kay ti ato mga kuan lang to gani. Istorya man to ka poison letter man to yung napadala sa iyo nga pang football niya, no. Pero ti in terms sa kampanya sa corruption ti natapos ang anom niya sa katuig pero ti makambal man ta nga why gida, no? Why Japon, no? Kag hindi Japon makaya daw druga man bla, no, ang korupsyon sa ato sa ring gobyerno daw druga man, no? Pero hindi man masulbar, no? Daw hindi man matapna ang korupsyon, no? Kay ti pila malakabilog na di ang kuana, no? Pila malakabilog na di ang tawo, no? Ang mga politiko nga hindi corrupt. So okay lang na makambal kita majority, no? Sa mga politician si corrupt. Paano na nilimpihan abi ni President Duterte sa anom niya ka tuig wa gid ni malimpihan, no? Ang ining issue sabahin, no, sa dir makabanan sang korupsyon. No? So para maburo balanse naton, no? Hindi lang sila nga ti dayaw lang tanga dayaw, no? Sa kay Marcos, dayaw lang tang dayaw sa maliderista. Dapat balansihon taman, tagaan taman digwa, no? Iti karon sagad ka dayaw mamalisyahan ka pa ning ginabayaran ka di. Di mata gusto magmusna. No? So that's why gati ginakwa man naton ang side nila, no? So muna bala siling ta sa gobyerno, sa paggobyerno bala, no? Ara ang ginatawag check and balance, no? Ibalansihon ta, no? That's why pila ka issues nga data diri ginabalansi ta. Kaway ta ginapaslaw nga magkakuha sang mapayag sa mga positions, no? Para at least makabana-bana kamo nga mapumuluyo, kamo ni magbana-bana da, no? Ka makalantaw sa sarili sitwasyon. Sige, impunto alas 8 nagtak na sa gabi, we have Congressman Carlos Isagario Zarate and then Attorney Zarate. Good evening, live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Maayong gabi sa imo Bombo Ponce, kaga may gabi man sa mga asimanwa dira sa Bacolod kag sa bilog nga Isla San Negros. Good evening. Yes, salamat gid Kong, no, sa siring tiyempo, no? So makuha kami sa reaksyon sa imo kay though this is the first time, no, for how many decades man nga ang bayan mo natin aradaga 10 gid per may kag nagasaksi, no, sa mga ginapatagan nga first zona, no, sang mga nagapungko nga presidente, but this time, no, by July 25 kay ay kamo
tagan sa nga makabalik sa kamera. So daw miss ni Kong, ano? So anyway, for now, affiliated naman sa po, sabayan muna Kong, no? Yes, Bombo Pons, ako gyapon ng external vice president ng Bayan Muna. So tuod ng ginsiling mo for the first time after 20 years. Ini siguro ang unang zona nga wala officially ang Bayan Muna dira sa sulod sa Kongreso. But sa gihapon kita, no? Sa panahon sang zona, upod kita sa mga kasibanuata sa zona ng bayan, no, na mga himuon man, no, diri sa Metro Manila. And even if we are not physically dito sa Congress, ang mga upod naton nga miyembro sa makabayan na nakabalik sa Kongreso, they will still be representing us, no, sa sulod sa Kongreso. Ang importante sini, Bombo Pons, na sa adlaw sang State of the Nation na mag-deliver sang iya unang State of the Nation address, si Marcos Jr., no, kinahanglan maipahirehistro naton ang mga gusto sang aton nga makatawhan, ano ang mga ginaatubang naton karon nga mga major challenges, no, especially ining grabe nga crisis karon, no, nga gina-experience ang aton nga makasiman. Okay, no? So kabalo kita nga sa pagpungko ni Presidenta BBM Kong, ano? So sorry kay do na anad ko tawag si mo Kong. Damo gid mga challenges ni kag mga dapat nga tubangon nga problema, no? So usually sa first nga zona, ano ang mga mamalantaw naton diri nga mamabatian naton sa mga bag-o pungko nga mga presidente Kong? Well, theoretically, ang mga kung first zona na dapat i-spell out niya dira, i-present niya Bombo Pons, no, ang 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 mga programa in the next 6 years, no. Especially ang program niya, economic program, para makabangon kita sa grabe nga krisis karon na balaan naton ginpagrabe pagid ini sang pandemya sang COVID, na hasta karon ari pagid ang COVID upod pa ari pagyapon siya, no. In fact, ang numbers ng COVID cases nationwide nagataas na naman, no, nag-spike siya, no. And amo na ang gusto naton mabalaan, no, ang problema sang madamo nga wala pagyapon ubra nga mga kasimbanuan naton, ang wala untat nga pagtaas ang presyo sang aton nga mga basic commodities, ang nagakataas nga inflation, no, ang grabe nga utang, no, nga ginbilin sang Duterte administration, kag utang naman nga himuon sang sini nga administration, no. So amo na ang gusto naton nga mabatian, ano ang iya nga plano kay in the past during the campaign wala man ta substantial nga nabatian mga Bombo Pons, no, kay balaan man naton why gani siya except for one televised hindi man to debate, no, why gid siya gin present, no, ano gid ang iya nga plano for our country, no, especially sa mga challenges, no. And of course, other than that, gusto natin mabalaan man Bombo Pons, ano ang plano niya sa iya foreign policy, no? Especially now na ang duwa ka nagbanggaanay balang kampo worldwide, no? Ining western powers led by the US and this emerging and awakened giant na China naga-exert sang ila influence, especially diri sa aton sa Asia Pacific, no. So ano gusto natin mabatian man, no, is he going to follow the policy of the Duterte administration na nagasiling na mapivot to China, but actually nagadula siya sa duha ka imperialist countries, no. Namamangka siling nila sa Tagalog, namamangka sa dalawang ilog, no, while kowtowing to China, actually si Duterte ginapaboran man niya ang policies ng US. So gusto natin mabalaan ano ang policy man ni Marcos, no. Ang iya foreign policy, is he going to assert our historical victory
no sa International Tribunal on the Law of the Sea, no, ang aton claims dra sa West Philippine Sea, no. And other than that, gusto man natin mabalaan ano ang mga policies niya as far as agriculture is concerned, as far as the problem of our human resources daily going out, no, outside of that and go nagakadto sa gawa sang banwa naton para makita sa mga trabaho, and of course ang ano ang iyang policy as far as peace process is concerned, no, how to solve the more than 5-decade-old armed rebellion sa banwa naton na Bombo Pons. Okay, no? So anyway, kung kuan ang gina-obserbahan man naton dira kong, no, the next 3 years niya or magsiling ka 100 days do tama ni kalipot or 1 year, okay man aguro, no? 1 year panilagan tanay ka-obserbahan siya do mo na. Well, as far as we are concerned, Bombo Pons, dapat day one singilon na siya, no? Si Marcos Jr. Singilon na naton dayon siya because ini nga problema gina-experience naton karon Bombo Pons, wala man ni na siya natabo overnight, no? In fact, ang utang ginabayaran karon sa Pilipinas, utang ang isang bahin ano dira, major part dira, no? On top of the utang 13 trillion nga natabo during the Duterte administration, we are actually paying ang mga utang pa sang tatay ni Marcos, no, up to 2025, no. So si President Marcos Jr., he cannot claim to be innocent, no, sa ginhimo sang tatay niya, no. Hindi niya pwedeng itabuna na kag set aside na kay isa sa dako nga problema nga rason nga amo ini ang nagakatabo sa banwa naton karon because of the policies initiated and implemented by his dictator father, no, for 20 years nga ara sila dra sa Malacañang. So again, hindi na ta siguro mahulat pa kung ano ang himuon niya, no. In the next tagaan pa siya sang daw ano bala nang ginatawag nila nga honeymoon period because hindi siya inosente, no, kung ano ang natabo in the past. This is a continuing past ginasiling nila, no. And so expectations sa mga tao, taas ng expectations sa iya, so dapat lang na day one pa lang niya gina-ano na natin siya, gina-make accountable, no, for the challenges na ari karon nga ginaatubang naton na Bombo Pons. Okay. No, so next na to nga pamangkot ti ari, no. Do you think kati ma-mention niya ihan, no, ang ining kung may kampanya ihan siya sa corruption, no, saying ati ang family niya daw momento ang nagmansa ni sila pamilya, no, ang ining corruption during the time sa iyasiring the late founder from President Ferdinand Marcos Sr., no? Kong, ano paglantaw mo? Well, isa ka aspect na or issue that hindi pwedeng i-avoid ni President Marcos Jr., no? Simply because tama ang ginsiling mo, Bombo Pons, kung korupsyon ang istoryahan ka, ara na iya gali sa Guinness Book of World Record, no? Ang grabe nga corruption sang aton nga banwa and ang top-notcher dra ila pamilya kag ila mga cronies, no. Is he going to continue the recovery of the ill-gotten wealth of their families and their cronies, no? Kay sila niya dapat mauntat naman ini daw corruption, no. Just like what anong ginsiling man ni Duterte, 6 months lang wala na daw corruption pero naghalin na lang siya sa Malacañang. Mas nagrabe pa gani ang corruption dira sa gobyerno, no. Ang Farmally, for example, no, na even up to the last minute ginadepinsahan ng nagligad nga administration. So isa na sa major issue, no, na President Marcos Jr. will be confronted, no, as far as the issue of corruption is concerned. Bangod nga isa sa dako gid nga problema, no, kag dako nga naging cause ang aton nga kapobrehon, no, ang grabing pag deteriorate sang aton social services is because of corruption, no.
Ang budget naton kada tuig na lang bumupons, no? Nagataas, no? Karon niya ara na sa 5.3 trillion. Probably in the 6 years ni Marcos dira sa Malacañang liwat daw basi magdoble na, mag 10 trillion na ina nga budget, no? Pagsulod ni Duterte daw halos 1 ka trillion pa lang ang budget naton bubupons, pero paghalin niya ara na sa 5 trillion, no? So dako ang aton budget pero mamangkot kita, di nakadto ining trillion na ini, no? So clearly grabe gyapon ang problema naton sa corruption. So he will be haunted, no, hounded and confronted by this issue, just like in the same manner na siya man paninglon man niya bumbupons, no, dito sa aspect naman ng human rights, no. He will also be hounded by how as mentioned ko earlier, how he will navigate his policy on as far as foreign policy is concerned, no, and more importantly, paano niya i-navigate ining grabe nga economic crisis naton karon, vis-a-vis paano niya ini-balance sang iya nga perceived mga friends and cronies of their families, no. Bala naman naton ina bumbupons, no, ano lang na siling nila, no, anong siling nila, panapanahon lang, no. Kung sino nakapungko da sa Malacañang, kag sino man ang malapit sa Malacañang, amo naman na ang mapaboran as far as ang paano nila padalaganon, no, o kung paano ang aton na ekonomiya ila maximize, no, or ila magamit para maggrabe pagid ang ilang manggad, no. So amo na ang mga issues, no, again bumbupons na kami while on the outside amo ni ang pabantayan naton, because we know, no, na kung magpadayon ini nga mga issue on corruption, issue on plunder, issue on cronyism, ang maging ano gid dire, ang magiging disadvantage bumbupons ang aton yang ordinaryo nga mga pumuluyo, ang aton ordinaryo nga mga kasimanwa. So, let me know if ano mga activities man nga hiwaton sang bayan muna by July 25. Ano nga ti, dinig inang panhugutan ni mga kamo, abisay nyo sa Kong, no? Sa grupo ninyo nga makasulod dito, maka-rally, no? Sa premises kaya mismo sa Batasan Pambansa. Anong plano sa bayan muna? Well, as expected, grabe man ang security preparation nila bumbupons, no. Initially ang gin-announce nila daw 21,000 bala police pa lang ina na i-deploy nila all throughout the metro, no? Pag ang daw gaina may ginsiling sila, i-declare daw nila na no rally zone ang Commonwealth Avenue, which is very lantaw ko sina over OA na siya, no? Kasi kalaba sinang Commonwealth Avenue ang zona dito lang naman ina sa Batasan, ano. And as experience even during the time of Duterte, ginapabayaan man nila ang mga kasimanwa naton or ang mga progressive groups to march, no, to magmarcha, even though ginaharang nila siguro mga 1 kilometro bago mag-abot sa zona sa Batasan. So we are expected na namon na, pero pag singganon nila the entire Commonwealth is no rally zone, kag magsulod dito ang mga pumuluyo naton, i-consider nila nag-violate sang aton nga mga lahi, I think that is already sobra, no, OA na inaiya, no, and it will not speak well of the first State of the Nation address ni Marcos Jr. nga tani paminawan niya, even hindi lang paminawan niya nga rasulod sa Batasan Pambansa, no, dapat the more nga mapaminawan niya ang mga ari din nagaprotesta, no. Kag lantawon man niya ano ang mga issues nga gina-raise, no, because we are doing this not
hindi kay gusto lang naman magmarcha kay may ara bago presidente. Ang ginadhimo naton ini para mabatian nila ang issues na gina-confront man sa madamo sa aton, no? Hindi bala tuod-tuod man nga nagamahal ang mga presyo sa aton mga balaklon karon, no? Even if there may mga anong tawag sini rollback na ginhimo ang mga oil companies, pero taas gihapon ang presyo sa oil products, no? Ang aton unemployment, grabe kataas ang aton unemployment. Thousands ang aton mga kasimanwa everyday nagagawa gihapon, especially karon na ang nag-abri na ang economies ng other countries because there are no opportunities there is sa Pilipinas, no? So dapat ini nga mga issues mapamatian ni President Marcos Jr., no? And we are calling on the authorities na hindi naman tani overkill ang ila himuon, no? Ang ginahimo nila isolationist, no? Instead of making it maging open sila sa mga kasimanwa naton, sa mga tao, no? Ang ginahimo nila, gina-isolate na nila this early, no, ang Marcos Part 2 administration, no? So on Monday we will assert our rights, Bombo Pons, no? Expect that there will be a march and a rally na himuon sang different groups, no? Not only hindi lang ang mga progressive groups, no? Even the other groups, no? The opposition will, I think, also hold activities, no? For this first State of the Nation address ni President Marcos Jr. Bombo Pons. Okay. Sige. Sabantayan na to nina. Kong, thank you gid, no, sa saling opportunity and good evening. Damo man nga salamat Bombo Pons. Salamat naman sa tiyempo nga ginhatag mo karon kag maayong gabi sa mga kasimanwa tadra sa Bacolod kag sa bilog nga Isla San Negros. Good evening. Sige. Anay bayan muna Representative Attorney Carlos Isagane Sarate. Vice President naman sa organisasyon nga bayan muna. Anyway, no, sa matag para mati nato bodamo gid mga onion skin di ho. Onion gid ya. No? So di lang ba kamo magwa sa panit yo kay kinamatarong man nila ya nga tawag sa gini komentar sa administrasyon kay tibalaan taman, no? Do pakmukilala sa bayan muna nga. No, sa nasiling ko na gani ti ato ni ginabalabalanse talang ini, no? Ang ini nga sitwasyon, no? How can a President of the Republic of the Philippines will work well, no? Kung puro na nang dayaw sa ila kag ang mga kakulangan nila hindi tayo pag-erase. Hindi tayo ihambal ang mga kakulangan nila, no? I know nga ti makalabot din sa ila to. Di ba? So muna, no? So that's why nga although insidyan tamada kita hindi man kita maperpekto nga tao, no? Bisan sino pa na presidente da may kakulangan gina. Pero tibayan muna lisaw na mo gid man sila ya, no? Kung sa kapormalan kag siyempre kung may say man lang kag kung may rason man lang ang pag-oppose nila da, no? So ti updanta, no? Ti ginakwanta man ni sila, no? Tawag sa gani komentaruhan taman ni sila sa mga hindi na insakto bla kumbaga ti kuwi sa bayan muna gasubram ni sila mo. Galapaw mo sa salatid nila mo. So ti ano muna kaya muna nang ila iya nga na mutan da kana matan, no? Sa siring demokrasya man nga pangmanwa diri sa pungsod Pilipinas. 21 minuto sa kaligid sa taknang rason sa gabi. De sa ato siring para tuntunan. Welcome gid mga comment ninyo diri, no? Thank you so much gid, no, sa pag react, no? Samtang interview kita kay Attorney Sarate. Hatag tayo pila kamapanumdom standby, bombo din sa bikas standby, bombo Karami Defensor. Ma-report pa karon sa ato sa nga para tuntunan kag syempre tiba si mga gaw to mga karos Mr. Jigo Malakada. Sa undo kay dako ang rollback kay na sa gasolina. Pero mostly sa mga PUGs ginagamit nila crudo man. Bisan pa paano kilala ko doon nakatugong masang 21 litro sa 1,500 ba? At least okay na na. Sa unang 1.5 ara lang sa 16 litros. Sige. Hatag tanan pila ka mapanumdom. Balik kay kita pagkatapos kita mang sinis.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet o kun pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod o kun pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud naga palang Sa kabiyanan sa aton sa ring pagpalaga, oras sa Bomboradio Bacolod Philippines Standard Time, 28 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. May martial law kuno sa La Carlota. Ang kutob sa hindi kuno nakapabooster-booster, hindi kuno welcome to sa City Hall sa La Carlota. Siling sang doktor nga mayor. Ti daw pinasahi niya si Dr. Rex Alandoon, si Mayor Rex Alandoon sang La Carlota City, pero kung sa bagay iya man ay measures, pero daw ka inyuman gid yan, o hindi amo, so i-check nato na makamo ka ano gid ang istorya sa likod siya. Hindi talanay pagpaunahan, kaya nakuha under reaction ni Bombo Dennis si Mayor Rex Alandoon sang La Carlota City regards sa sling pahayag ti kung wala ka kuno kapaboster, hindi ka pwede sulod sa La Carlota City Hall para lang sa mga empleyado o kung sa mga pumuluyo gid nga nagtransaksyon der adlaw-adlaw. Kung matuod ni ti daw kwan gid nang hindi madayon ang mga transaksyon sa pila ka mga kauturan man nato sa La Carlota City. Sa piya kalinya mabalita sa Negros Occidental Provincial Capital, Bobo Dennis, may gabi press kamin. Bobo Pons ginatagaro ni Mayor Rex Alandoon sa nga sunod sa Carlota ining pagpatuman niya sa nga pulisa ining ilpoga yang mando kon executive order niya ang hindi boosted niya empleyado hindi makasulod sa City Hall. Empleyado kag of course ang mga nagatransaksyon dala sa may syudad sa Carlota. Kaya ang gobyerno lokal sa syudad sa Carlota, 3 na mga building, bumpos ang main building idabi, na mayor's office, kaya ng opisina, tapos may isa pa na naka-building pa gina, iban nga, tapos sa 3 na ka-building, nga ara ang mga opisina, sa nga lokal nga pangaluhan sa nga syudad sa Carlota. Kagina, ginlabot nato ng alkalde kung anong sa likod sini, anong grasyon. Kaya ito bumupos, may mga nagreklamo, may ibang daw hindi kampante, sining measure, abe ni Mayor Rex Alandoon. So sa gina, sa ato pagiangot siya, pahayag ni Mayor, nga tuloy ini iyang order ng iyang mando, ginpagawa ini sa ligad pa nga June 1. Pero, nangin effective ini July 1. So may kwan may ara sang 1 month nga tempo ang mga empleyado nga magpa-booster. Suno kay Mayor Rex Alandoon. Nagatag man sagli allowance, no? Yes. June 1 ko naging pagawa ang iyo. Di niya pa effective ni July 1. Muna nga iya nga pag-speaker. Ini nga measures ngiti para man sa tanan mo, hindi lang niya kung kasino, para man ini sa mga punglusensyo sa Carlota, para man sa empleyado sa Carlota, nakatibala no subong kaso ta sa COVID-19 na biti matamat subong saka. Kasi nga the first place, despite nga 85% plus na ang vaccine
vaccinated, fully vaccinated nga residentes ng siyudad sa Carlota, sunod kay Mayor, pero ang ila silang nakapabooster pa lang nga residente, mga 10% lang po. Nga ito man kagamay na. Ha? Nga gusto man niya taning nga kuan pagiti mabuligan mga kampanya sa atong probinsya nga magpa-booster ka, of course nga para manigay protection sila kagulingon kaga of course na pumulodra, no? Ginatag nato kay na sa iya, di ka Mayor ini nga iyo mo para sa empleyado. Ya para sa tanan included na ang nagatransaksyon sa mga opisina sa siyudad sa Carlota, no? Kung hindi ikaw makapresent sa card mo abi, nga nasinindan na booster ka na, hindi ka nakasunod sa building. Ini nga opisina sa siyudad sa Carlota. Hindi po may choice man sila. Kung why hindi pa sila vaccinated, why pagit sila kapabaksin, present na sila sa negative antigen test, pwede kit bumupons, no? So at pagin naton kay Mayor Halandon, tisiko paano ni gahihan ni kuanabi sa lungat or bunggo sa ruling sa national ETF natin okay naman lang kasi hindi ka maboosted basta fully vaccinated ka okay na ba yung mga restriction sa iba ng mga public places kasi siling ni Mayor Landoon okay man na why man na yung problema so far wala man siya kung may nabaton order from the national agency nga na gamando siya nga untaton ilang pulisya niya nakaitumara gid man niya nga mando from the national agency nga hindi pwede ining ginapatuman ko karon nga pulisya nga way problema untaton tay pwede so far way sa nabatong nga hindi man niya para sa akon lang para manigyapon sa tanan ining akon nga pulisya daw nga ginapatuman bombo bonds. Kamatian tabala nga aton pagpagigangot sa kay Mayor Rex Halandon. Order actually inasang order June 1 pa na sa ginorder ko. Pero effectivity ay July 1 para sa tagaan sa mga empleyado kag mga tao nga nagasulod sa City Hall sang enough time para magpa-booster, no? So more than 1 month na siya ang effectivity. Pero ginisyo ko na June 1 na. So booster doses kay kano po sa booster doses ito nalipatan na nila sa natong pumuluyo. Nakasama na ko nga anas required ko sila nga masulod sila sa munisipyo 3 ka building sa City Hall kinahanglan may booster doses sila. So sino ning cover mayroon sa mga iyo ang may empleyado lang or ang iban nga ang tanan. Sa isa nang gapakasal sa akon. Okay. Nga kinahanglan ma-booster kagin hindi ka pwede to kasaka. Okay. Sa opisina. So sa kagang iban pa nga opisina. So sa mga nagatransaksyon sa Carlota amo man ang requirement? Requirement man na siya. Okay. So magsulod kita sa 3 ka City Hall na building sa City Hall. So pagitaan sila sa card for na booster sila. Booster dose. Vaccination kaya na booster sila. Okay, bisan no first booster lanay. Oo, wala man ko record booster dose lang kay ang iban wala pa man sa second booster. Okay. First lang booster dose kay kanubo sa atong percentage. Sa bilog ng probinsya, natural sa Carlota, medyo nagtastasan sa subong kay tungod sa order na. Okay. So ano ang objective siling order mo Mayor? Anong katuyuan siya? Ati para magkwanta continue nga aton nga no daw normal na tanga sinalayo except ang face mask naton no kay kululbahan basta kung may source naman no. Okay. Ilo to sa aton cases sa Metro Manila positivity rate kung ano iban sa international naton nga kanta sa mga ibang countries naton no like China like any other kasi saka naman ang cases at least preparahan matadaan. No? Okay. So kag damo man wala man problema kay anytime pwede ka magpa-booster sa City Health no may schedule ka galipot na nga sa barangay amon vaccination tapos inang sa City Health meron kami no damo pa mga damo libre nga all brands nga bakuna naton. Then natural may option man siya nga bisan wala sa bakuna wala sa booster may rapid antigen lang siya nga 2 weeks old nga hindi pa expired 2 weeks old nga rapid antigen pwede sa kasulod. Pwede sa kasulod. May option man siya. Okay, so rapid antigen lang siya.
Oo. Sa gusto mag-transaction. Ilaya bayad. Sa bayad na. So may option ka man kapon. Promos din Ilaya bayad. sa mga empleyado sa city do vaccinated kag boosted naman. Yeah. May ban only a few, no? Only a few may ara mangkit nga wala gid ka kanina pabakuna. So required sila RT-PCR or they cannot work on site. Hindi sa report. So hindi butang ta hindi siya magbunggo sa sa ruling sang like sa national ITF nga tido okay naman lang ganito kung hindi ka boosted so like civil service basta may reklamo ng merkado dira may ara magit so it means makwanta kung may ara magit order nga amusin na kung may complaint so wala man problema let's cross the bridge tumangon tayo okay on whatever and then kung higher authorities yung order sa to stop that then hindi ko Oh. So far may wala pa man reklamo or complaint. May complaint pero wala pa sa higher authorities nga nag overrule sa akon nga polisiya. May ara for example IATF nga hindi man sa required we will amend the order. So mostly sa imong empleyado dati okay man sila ya. Mostly ako na sila nag-comply sila mga empleyado naton. Ay para man sa ilatanan, para man sa amon tanan kay karon mag-search and cases naton so makuha naman ta, ma-lockdown naman ta, ma-isolate naman ta, ma-swab naman ta so kabudlay na sila layo ta pala nga nami nagitani so that is at least ma-improve ang aton ekonomiya naman no nga wala pag-ibase bala in kaso man in preparation for another source or whatever may increase the cases naton. Okay so Bang doctor in profession gid si Mayor no? Amo ni siya. Dok stricto bla na. Pero doktor gini sa in profession. Do wala gid ko diya bumupos kon medical doctor gina si Juan si Mayor. Oo. Nagurot do ginusulod gid kiti ko do kontra mo sa dok well versed man siya mag monitor no sining COVID. Ito may punto man siya no at para man sa tanan na. Ang gina-required niya. Kung may option ka man, antigen kay, kung galing kayo pupos mga nag-transaction, medyo daw hul-hul labi, no? Kaya kung fully vaccinated ka pa kung boosted booster ya, daw hindi ka sunod sa tatlo ka mga main building, sa LGU, sa Lakaluta. No? Kaya pagsunod mo, i-check makuton ka kung may booster may kuan ka na may na-booster ka na pakita mo yung ID dira o record nga na-booster ka natin pwede ka kasunod sa transaksyon specialmente sa mga empleyado sa syudad ya sa Lakaluta pati samtang kung wala sing order from the higher ups kung national to nga gina-contest or gina-contact iya sini nga iyo ipatuman ko na ya. Pero kung tumiyara, gid man sa order, tingit i-amenta i-regoton ta. Yes? Para speaking sa antigen, mabalaan mo na dayon, no? Mabalaan mo na, mukha ko na dayon niya. Matter of 1 hour goro, dasig mo na niya, may bumpos nga self, pwede ka kuhabla. Ay namin, so ito ganyan sa RT-PCR test. So kung RT-PCR test, balik ka naman after 72 hours? Ang antigen tong balagi na nga good for 14 days. What will expire. I-present mo lang na negative result, pwede ka na sa transaction. Basta at their own sa expenses ang City Hall, ha? Hindi iyas ang transaction na. Ang antigen bumupons, kung like sa empleyado, kahit ka empleyado, kung di ka kasulod niya, kung di ka vaccinated, sila ko na ilan to expense. Kung pons ang ambato ginani mayroon doon. Kung magpa-antigen kaya, inyo ni expense nila. Manang yung klaro niya. Kung mag-transaction ko tayo bumupons ka, guay ka pa hindi ka vaccinated, di pa-antigen kaya percent mo araw, negative result ka, pag-isulod, okay lang, transaction ka na, sulod ka na sa building or dining opisina nga concern mo sa LGU sa syudad sa Lakaluta. Tagal kasi ng katabla, medyo hul lang no, sa mga transaction dira. Kaya sa mga empleyado, okay naman na. Fully vaccinated, boosted naman na. Ang mga nag-transaction, blaga kadto na bumpos ng white balaw bla, munang medyo hulo kaya dito pa matigar, may mga taga-luwas, taga-asan syudad sa Lakaluta, may mga transaction man no, sa LGU, sa city. Kaya kadto na ko siya at hindi kabalo,
nga mo ng pulisa dira manugon ilang tiyempo, ilang efforts kag kwarta na kadtong at gabot hindi mo sila giliya kay transaksyon kay hindi sila wala silang nakabuster nga mo isa sa mga pulisa karon executive order nga June pa na nga ginpagwa pero sinila nga bulan niya sa July nangin efektibo Bombo Pons. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial si Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo. Salamat sa kay Bombo din sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 42 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 8 sa gabi. No, for their safety manada. No, sa bahin sang La Carlota. Ti ko may mareklamo mga kauturan naton da. Report kamo sa National ATF or sa DILG. No, pero kung ang tawon tang manggid ya subong, no, do hindi manggid ya siling nga ti do ginakang ang tagid ang COVID pero ti maprepare lang ta. Kay ti sa sining mga punto nga may mga kuan pa da, no, may mga tawag sa may mga pag-surge pa sang COVID, asang kaso importante vaccinated kita. Muna na nabasihan yung importante nga vaccinated kita. Kaya wala na taniya dapat nga kadlukan, no, kung ma-infect pa kita. Kag the most is booster, nakapa-booster na kita. Sige, 43 minutos sa kaligid sa tak na alas 8 sa gabi. This time, check na naman report ni Bombo Carla Defensor. Di ba sa ato sa riga pangalagad ang Baracar Transit Incorporated, no? Duman dito aksidente ito sa may bayan sang Kwan, sang Dumaguete. Nga naglapaw to bla sa Kwan, sa gutter ang series bus, no? So, tatlo to kabilog ang nagkara Kwan niya, ginpang dos-dos niya, no? So, after sa to, no? Na hospital man to, pero medyo nakaluyan man no? Nga nakagwa man sila. So pinang butangan ni sa mga barrier subong. So para sa safety man sa mga pasahero nga nagahulat dira sa waiting area. Now kag ang update sa Sarigwalo ka mga pulis sa Silay City PNP nga nagkala-suspender sa ano nga mga rason. Ano ang rason kung ano sila nagkala-suspender? Pila ka adlaw, pila ka bulan, usually may 90 days, may 60 days. Ka-suspension, no? So hindi na kamo subong iya masagling makapahiro-hiro kamo da, no? Dapat ko ano insakto mo nagipatuman ta. Sa una pa na iya siling ati do singgitan mo pa iyang tawo da, singgitan mo pa kag kung ano mo pa, no? Do mabastik puder ka pa da, mapatupa ka pa da sa mga tao, tiway na subong. Hindi na iuso subong pero kasi no nga term pa ini. Report na bato naton do sa kay Police Colonel Lieutenant Colonel Noel Polines pa ni. Nag-retire na to guro si Sir Polines, no? Kung natakabati sa iya ba? Secretary Sam, si Bombo Carla may defensor. Sa report na tipon sang patrol, Bombo Carla, sa report, please come in. So, mayara sa nga 8 ka mga personnel sa Negros Occidental Police Provincial Office ang nasuspende for 50 days bombopon. So, nagsugod ini sa July 16 to September 3 bombopon. So, after sang 50 days nga suspension, makabalik na ini sila sa ubra kag kundi ini sila sang to nagsugod? Sang July 16. So, sang nagsugod bombopons, gin-refer ini sila o kung gin-relieve ini sila sa ila siningatag sa mga assignments and then gindala ini sila sa PRO6. So, sa PRO6 na ini sila report bombopons pero suspended ini sila for 50 days bombopons. So, after nila nga matapos ini nga 50 days, pwede na ini sila balik sa obra bombopons. So, ini ang background sa nga case nga ni bombopons. So, kung ang case sige pangatubang nila, amo ang less grave misconduct bombopon. So, ini gin-file ini sa 2019 bombopon. Kaga ini nga mga personnel, ini sila naka-assign sila before sa Silay City Police Station bombopon. Kaya isa ka nataas o kung isa ka opisyal bombopon ang nasuspend. So, isa siya sa 8 nga nasuspend sa Negros Occidental Police Provincial Office bombopon. So, yes, Bombo po. Susunod kayo. Ma'am, balik ko sino nag-file ni sa ila?
Mas mapapod sa mayara wala sang maging drop nga name no, pero complainant ini mayara sang complainant nga nag-file sang ini nga kaso kag ini nga walo nga mga personnel mapapons wala lang anay gin na pangalanan mapapod. So temple ka makakakuha gid kita sini sang mga pangalan sini sang walo ka mga personnel sang NOCPO mapapod. So diin gani ni nga desisyon bubukal na Polcom? Mapapons sa area lang ni sang PRO 6 gid. PRO 6. Yes. Sakto mapapons sa Napolcom. So mapapons sa pamatian pala naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Jodicis Catalogo. Aton nga opisina, we able to receive order from the National Police Commission. Ang ini nga National Police Commission, this particular order coming from the National Implementation is the implementation order das 2022-03-117 dated April 20, 2022. Ang decision order sini is for the case gin-file sa may docket number nga R6 2019-0016 for the case of less grievous conduct dated May 12, 2021. Bali nga ito nga mga office nga mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office masuspended mayara kita walo ka mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office na masuspended for 15 days. Ang ilang suspension starts at July 16, 2022 to September 3, 2022 man. Yes, sir. So sa walo ni sir, sa information naman, may ara sang hepe nga nadala, sir. Yes, this may ara kita nga officer nga nabilong sa NADI that previously na-assign diri sa NOPO. Yes, sir. So sa subong diinan ni sila subong, sir. Right after nga na-receive nila ining implementation of the order coming from the NAPOLCOM, the initial action is that they will be relieved from their offices and then na-assign na sila subong RPHAW sa PRO 6 at Iloilo City. Kito na sila bali ang ilang listing kag ang ilang ngalan, ang official duty nila dito na sa PRO 6. Pila kay suspension days nila, sir? Ang suspension nila for the case is that 50 days. Right after sa 50 days, may ara sila order to back to work. Then eventually, makabalik naman sila sa ilang trabaho after serving this suspension order. So sir, hindi ni sila yung makuha din sa trabaho o kung makuhaan sa lisensya bilang isa ka police? This is only suspension order, not dismissal from the case. As right after, ginambal ko, right after serving the 50 days, immediately they will return to their work kung diin sila na trabaho or diin sila ma-assign sa Region 6. Sir, may background di kung paano gini na gluntan ini, sir, nga failan ini sila? As to the background of the case, for now wala kita sa gaps of this particular days because na-file in 2019. Eventually, this is I cannot give comment on this particular kung what is the background of this case anyway. We just basing our statement was basing on the NAPOCOM order that was given and issued July 1, 2022. Anyway, this is the giving chances wherein that ang the NAPOCOM and other disciplining power of the Philippine National Police doing its job, and what will be the course of action is based also for what is the mandate of the law, and also this also to remind that the ranks and the officers of the men and women of the Philippine National Police, especially the NOCPO, are being warning so that the disciplinary power of the PNP is still working, and somehow it's also give a grasp of what is the reality on the field work, ang kung nag-perform sa obligation mo eventually may amuin nga mga matabo sa along the course of the police service. So sir, hindi man name ang ining walo ni sir? For the meantime, as to this diretso man sa atong so we will not disclose for a while the actual names ng natin because in this particular matter, we will going to respect the privacy. And for now, just amulaning aning aton nga i-divulge sa inyo as to the real names or as to the identity of this person later on nalang guro naton
maipalayag sa kahanginan. But for now, we were reserving this particular issue on the proper time and proper place. Si Sir may diniganigin Sir nga place ni Sir. Natabo ini nga insidente isa na-address ini isa ini mga personnel naton na previous member of the Silay City Police Station. Bomba pon. So amo to no, Okay. nga pahayagi kan kay Police Lieutenant Judy sa Catalogo regarding sa 8 ka mga personnel sa ngano po nga na suspend bomba On leave pons. subong si Lieutenant Donasco? Bomba pons. On leave sa subong? Bali bomba pons temporarily si Okay. Police Lieutenant Judy sa Catalogo lang anay ato sini nga spokesperson sa area sa ngano po bomba pons. Yes, bomba pons. So idugang na lang ini naton ato balang natabo sa area sa nga Dumaguete, bomba pons sa tunga sa nga ukon sa Villacar Transit to bala bomba pons sa isa ka bus nga nagdire-diretso nga ara naman mismo sa terminal, nagdire-diretso Abi highway pa? Gani bomba pons no kaga sa information naton ang driver bag-o lang gid ini siya napasidunggan bangod nga wala siya may aksidente nga nahimo o kung wala sang aksidente nga nagluntad samtang drive ini siya sa nga bus bomba pons. So bomba pons mayra sa initiative ang Villacar Transit ini bomba pons sa mayra ini sila sa mga barriers nga ginabutang mismo sa atubang sa nga ginastapan sa mga buses at least magsaka ang mga pasahero. So gibutangan ini nila sang barriers before may ari na ini pero kay tungod nga daw sa lantaw nila daw masagabal bala sa mga pumuluyo nga nagasakay sa mga bus abomopon. So gibutangan ini nila liwat baligin-balik nila liwat abomopon. So amo na dire nabutangan na sa area sang north and then sa south abomopon pagabutangan. Pero kay kung natawon abomopon ang sa south nakuha naman ang COVID-19 barrier ang mga scene na bala sa gwa ang uko nagila sinigado ginhimo na pader-pader so ginkuha na temporarily para mabutangan sang atop kay para at least ang tabok-tabok sang mga pasahero kung mag-ulan hindi ini sila mabasa abang mapon. So ginkuha na danay ang scene sa may unahan o kung ang barrier nga gimbutang nila sang COVID-19. So okay man to pamapon no kay tina-secure ang mga dala sang mga pasahero. So sa subong pamapon tinagdugang ini sila mga guards para at least nga ma-secure pagid ang safety sang pasahero at the same time amo man sa mga dala sang pasahero bamapons pero mabutang ini sila sang barrier sa tubad na mismo sa ginahulatan sang mga pasahero sa kilid na yakay. Ano nakabakod bumukar ang barrier nila? Di bambapon sa duwa na kabilog ang Ano sa na tubang mismo sa steel na? bambapon sa kiti sa dalom. Yes, mayara sa dalom nga naka natman may natman bambapon sa dalom no. May makita na to nga Kuha na ni steel Goro and then may simento. semento pero Semento. kuha na nila sa steel para nga Yes. ano nila kuha na sa expansion bolt na. Yes, bambapon sa mo na. So sa tubang mismo sang bus stop then sa tubang na may duwa na naka barrier bambapon para at least nga manikawan kung ma-secure man ang safety sang pasahero. So bambapon sa pamatian nato na bahayag gikan kay Ma'am Jade Asbalios. Actually, isang after na after to sang tabo to, do pagka do Wednesday to siya or Tuesday. So pagka sina nga week gipang butangan na siya dason sang barrier para sa protection man sa mga passengers bala nga nagahulat dira sa passenger lounge. Yes, ma'am. So bali ma'am tupong ini sang parkingan gid mismo sang mga bus. Yes, Yes, ma'am. So bali ma'am nga asubong lang ini ma'am gimbutang ma'am. Actually, before may ara, manara siya, galing kay tungod ba lang nga do ka budlay para sa mga pasayro, ging kakas na siya. So at least nasubong bala, ma-justify mo na gid nga if ever may mga amos ng insidente, amo na siyang rason nga ginbutangan ka sa dira no barrier. Bali, sang before may ara na siya, galing kakas na kaya tungod nga sa bala kabudlay man para sa mga pasahero kapin pa kung may mga bit sila so makabunggo kung kita so mo na ginbalik sana Ma'am sa mga barriers niya ma'am nga ginkuha sa COVID-19 barriers ni ma'am gin pamutang sa ano ini gin pangkuha. Bali ang bahin sa Sambok ya ginkakas na siya na temporaryo tungod nga kinaobra siya. Ang ginkakas sa dira ang perimeter fence tapos kay tungod nga ga-extend kita para sa atop bala para nga ma-protection namin no ang mga pasahero na kung mag-ulan-ulan so muna temporary ginkakas na siya anay kay ari man di saya sa pihak
So wala man niya sang nagbalabag sa iya no kay ang passengers lounge ari man sa both sides sang bus. So hindi siya sa atubang. So ari siya sa kilid niya. Okay, so siya delikado gid kag may ara siya yang alagyan gidya para sa bus. So, hindi siya pwede kaliko dito sa may passenger lounge. May direkta siya yang linya para sa sa bus na magahulat para sa mga pasahero. Para sa subong daan na tingulula na, so kung sa adra sila manaog, magtabo or diri sila sa pihak manaog man sa mga jeep or sa lakyan nga magadulong sila, at least may protection sila no pagsulod nila dira sa terminal. Ang sa kilid na lang posible butangan ta dira, pero ang diri guro sa atubang gawa necessary dala naman siya no. So at least ara naman da siya ya kag dokadako kaya bala sang space niya para sa dalan sa mayor gid nga dalan. Yes ma'am. So hindi na to yung pag-ibalik ang parehaso sa nagligad ang mga pin nga ara gid sa mismo sa may front ma'am. Hindi na. Na siya subong gintinguaan ta lang na kasi posible butangan manadaya sang perimeter fence pero hindi na siya ang sin. Isa to bala nga sitwasyon, kaayo man to siya gani. May advantage man no tungod nga maproteksyonan kag malimit na siya bala mga tao nga nagasulod. So siya protection man siya sa mga pasahero tungod nga ang mga gamit bala nila. Yes. So, hindi siya amuna ka-open, katama. So, ang mga tao, kung nagkasululod, limitado lang, pasahero lang git. Unlike before nga ka-open, para So, bisan may mga gwardya, maglulungan, pala abot ang mga bus, ang mga pasahero, kapin pa magdinamo-damo na ang pasahero, may mga amo manggit ang pisang insidente nga kalatabo, no? Kapin pa kung ang imo yung gamit, why mo man dinabantayan, so din amo na pala may hakwaton kalatabo. At least ito sa una na proteksyonan siya, may sa subong niya ma'am, ini nagadugang man kamo ma'am sa mga guards para at least kiti ini ma'am doka open na gid siya ma'am. Yes, may ara kita dira ginalat na additional nga mga guards no, so para sa pagprotection man sa mga guards sa mga guards dira ang ilang mga responsibilities nila is to protect the company's premises, sa mga gamit dira as well as ang mga pasahero sila malikaw sila sa mga kwan bala nga mga tao kabalikan man ang pisang may hindi tagidyang kisa makontrol man may mga tao gid nga mapisan man gid mangkuha sang hindi ila, so as much as possible gina-stricto tama na nga hindi na maproteksyonan madang ilang ang mga gamit no samta. So amo lang na sa gyapon sila man ginapanga man nila man ko ngayon man amo nang ila kooperasyon nga hindi man nila pagpagpa ilang mga gamit bantayan nila. Momo Carl. Okay. Yes, Bomopon, so mo to no. Ang pangabay man ni Ma'am Jada Ceballos sa mga computers o sa mga nagasakay man ang Bomopons na mag-cooperate na lang gid Bomopon. Sige. Bomopon sa may nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carlo Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Dagan salamat Bombo Carla Defensor. Report gikan sa patrol. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time 59 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. May nabili na kitang mapromdom. Balik kay kita pagkatapos kidamang sini. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
gatas. Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin. Sa kaligan sa tak ng alas 9 sa gabi, sarbay na kamo sa Santos nga Rosario. Ayo lagad Bombo Ponsespino, nagapasalamat sa po pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19.
This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginarangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginansa sa krus na manaray kaginugong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, ikampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kung buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, na binagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kaginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tao, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kagintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, Tanawan ninyo, yari na ang tao. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kagdili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kaginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw manambunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka, Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatangis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nga maan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginduwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ng Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.
Thank you.